pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masana nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngagin kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Villa Catarina. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina. I love you. I'll forever thank my God for having you. Haring ang kahoy nga nasandigan ko. Oh, salamat. Salamat kay nakasandig ako. Sa unahan, may nakita ko nga karwahe nga nagapakadto diri. Kag may nagasakay nga babaye. Nakita ko siya sa bintana. Oh, to si Bernarda man ina. Husto siya gid ina. Katahom sa iya. Kag ang iya mata diretso nga nagatulok sa unahan. Anong buhaton ko? Paypayon ko pala siya. Habang basi kung hindi niya ako pagsapakon. Basi kung maakig siya. Basi kung maakig siya sa akon. Bernarda,
Utot ko. Tuluka man ako. Tuluka man ako. Ay, ato na. Naglabay ng karwahe nga nasakyan ni Bernarda. Ay, wala man lang gani siya magtulog sa akon. Siguro ang tumtum niya isa lang ako katawo nga nagasandig sa may kahoy nga dako. Kag nabatyagan ko nga ang amon lawas malayo na gid. Bisan magkamang ako, hindi ko na mabuhat. Agod nga makapauli ako sa balay. Kag makapangayo sang bulig kay mami. Kalapit lang sang amon balay. Habang tumanina kalayo para sa akon. Tugod maluyan na ako. Kag subong nagatulom ng akon mata sa kagot. Mapatay na lang siguro ako diri. Mapatay na lang ako siguro diri sa gutom. Nong, dulog anay. Ho, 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 ho. Ho, ho. Nong, may nakita ako kaina nga tao sa higad sang dalan. Pero, hindi ko mapiho kung tao ato, Nong. Ato siya sa tupad sang puno sang kahoy nga natumba. Ibalik abing kalisa, Nong. Paturon ko lang kung tao ato, Nong. Makaluluoy man siya, Nong. Sige, day. Ha? Ha? Na, ato nungo. Atong kahoy nga na. Sigad sing dalan. Dirabi idulog ang kalisa, Nong. Oo, day. Ho, ho. Ho. Day. Nakita ko siya, day. Arao, nagakupo siya sa kahoy. Manaog ako, Nong. Nan, hari na ako sa duta. Mapalapit ako sa iya, Nong. Palapitan kong tinuga nga ina. Na, ari na ako. Kag hindi ko siya makilala. Kinagakupo siya sa kahoy, ho. Pareho ba lang nga nahadlok siya nga matumba? Apang isa siya ka babayi. Makita ko ang iya buhok nga malaba. Isa sa kababayi. Maniwang gid siya, ho. Abe, tandugon ko siya. Day? Day? Naghulag siya. Kag nagtungkaaw ang iya ulo. Nang Bernarda. Luchi? Ikaw? Nang Bernarda. Kahibalo ako nga hindi mo ako makilala. Bangon kaniwang sa akon kagkahigo. Kaibalo ka. Nag-estar ako sa tangkal sa baboy. Ano? Diyos ko, Luchi. Ikaw, Gid, Luchi. Madugay ka na namon ginapangita, Luchi. Ginapangita ninyo ako. Hindi ka mo hakik sa akon.
Kag si Mami. Kamusta si Mami? Ginahulat ka ni Mami, Luchi. Ginahulat ka niya nga magpauli. Hindi siya gig sa akon ng Bernarda. Hindi akig si Mami sa imo. Ginapangita ka gani niya. Ginahulat ka niya nga magpauli. Kalangga ka gid ni Mami, Luchi. Patawara ninyo ako. Luchi, utod ko. Dalon ko ikaw pauli subunggid. Maguyat ka sa akon, ha? Kay pasakyon ko ikaw sa kalesa. Dalon ko ikaw, Luchi, pauli. Dalon ko ikaw sa aton balay. May nagapanuktok sa gwa. Ako na lang mabukas, Kunching. Padayunan na lang ang trabaho mo. Bay, Bernarda, iha. Gaga nagbalik ka. Bay, kag sino ang ginakongkong mong hainak? Mami, si Luchi ini. Bay, si Luchi? Ang utod mo? Na ano siya? Sa din mo siya nakita? Nakita ko siya sigad sang dalan, Mami. Kag nakita ko siya nga tuma na kaluya. Ay, si Luchi. Si Luchi, gid. Oh, Diyos ko. Luchi, anak ko. Mami, Diyos ko. kinahanglan niya nga magpahuway. Kapoy siya kaayo. Mahilanat pa siya gani, oh. Oo. Ihanda ko ang kwarto niya. Oh, Diyos ko. Ang akon anak. Kag salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat kay nakabalik siya. Salamat, gid. Ay, abaw! Sinong maghuna-huna, no? Nga makapauli pa si Day Luchi. Daw sa hindi man ko makapati ba? Kunching, maghanda ka sang pagkaon. Bakanon nato si Luchi. Ati, huuday May linugaw pa to nga may subak nga manok. Aros kaldo balahaw. Maayo na sa nalipasan gutom. Ay, Kunching, nakita ko si Luchi sa higad sang dalan. Kagkaluya na siya katama. Gani nga gindala ko na lang siya pauli. Mahibalaan gid naton karon kung ano ang natabo sa iya. Kag kun nga ang wala naton siya makita. Uy. Naumpahuan na siya, Ma'am Kuni. Luchi, anak. Ari ka na diri sa balay. Ari kami ni Bernarda. Kag Luchi, anak. Nalipay gid kami. Kung nakahibalo ka lang, nga tuman ang amon kalisod, sang nadula ka. Sugiri kami. Anong natabo sa imo? Nga nadula ka. Nga nabatas mo kami nga bayaan. Preso ako ni Josephine sa iya balay, Mami. Bernarda, akig siya sa akon. Kag ako kuno ang nagabulig nga magpalayo sa iya si Gabriel. Amo gali, Luchi? Oo,
preso niya ako sa iya balay. Kag ginbaligya ako sa mga lalaki nga nagakadto dito. Kag sangay hindi na niya ako mapuslan. Bangod maniwang na ako. Kag malaway na kaayo. Ginhimo niya ako nga manugbantay sang baboy. Kag dito man ako nag-estar sa tangkal. Ay, ano? Ginhimo niya ina sa imo? Ay, abaw! Grabe gid gali ang babae nga ina. Ay, do sa sapat ang pagkabigali niya sa imo, Luche. Sobra pa, Conching. Pakaon niya ako sang damugman sang mga baboy. Nagasalo lang ako kon kisa sa mga baboy. Ay, diriya day. Wala ka diriya nagakaon sang damog sang baboy. Oo, Conching. Nakahibalo ako, Sinha. Nakahibalo ako nga hindi mahimo ina diri. Kag dito naghinulsol ako kun nga naghimo ko ang pagpaugtas sa imo, mami. Patawaran ninyo ako. Patawaran ninyo ako. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Villa Katrina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama Mikaela, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Mikaela. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa untupit sa 25 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato nga pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Bukod sa gabon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ginawilkan na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita kay mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. National Correctional Consciousness Week ginapatigayon sumugod kapon nga adlaw. May pila ka mga activity nga daw kaangay sang kapistahan ini sa mga kauturan naton nga ara karon sa sulod sa mga nagkalinlain nga mga selda. Station Commander sa Police Station 3 nagapatag kun nga wala nila ginblatter ang mga biktima sang online scam. Isa ka mga o kung 15 ka mga salakyan sa probinsya mahimo nang magamit sa Capital Cab program. City Community Officer may panawagan angot sa padayon nga voter registration. Ang last and final week na ini sa voter registration. Kamunang ang iban nga wala piyapon magkaparehistro tubtub-suong ang nagasalagid kagtaw maano nga magkaparehistro. Sa balita nasyonal, Philippine Army nagpadalaman sang contingent sa ADIX o kung ADIX 2021 gagin patigayon sa South Korea. Ako ni siya magkabilang ng Seoul International Aerospace and Defense Exhibition 2021. Kag sa pinapagig ka mga o kung sa pinapagig ka nagapanguna nga mga balita nasyonal, ang sa COVID update mga kabyanan sa nagligad to nga simana, nakaangko na lang sang masubra 3,000 ka mga bag-o nga nagpositibo. Pang kagapon nakarecord naman liwat sa mga 5,279. Pero manubo-nubo ni siya gapon sa 8,000 kagatong nagligad nga masubra 20,000. Ay 5,279 na lang ang bago nga COVID-19 infections. Mga kabyanan kag may active cases kita nga naglabot karon sa 60,957. Kag sa aton balita international, US gusto na nga magkaangkon sang papil ang Taiwan, mga kabyanan, sa United Nation. Kag subong man masubra sa tunga sa populasyon sa China ang natublo na sang COVID-19 vaccine. Pabalato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa panglunis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Dugay-dugay mga kabyanan, kuhaon naton ang live report ni Bombo Liani Zil Minardo. Ining live report direkta dito sa Burgos Public Cemetery kay subong na ang pila na lang kaadlaw, subong 25, 26, 27, 28, 29. 5 na lang kaadlaw kag pagasirad-an na ang mga cemetery diri sa syudad sa Bacolod. Pagasirad-an ini
no, kag magabukas sa Nobyembre 2 pa. Kaysa karon nga may ang mga kultura naton nga gusto gid nga matinluan ang mga pansyon sa ila sinihimata ang nagapinadulong na karon sa mga cemetery kay subong na nila ginapatigayon no, ang pagpaninlo, pagpangahawanda kag pagpamintas ang pansyon. So ipatsikyan naton karon dugay-dugay sa kay Bombolyani Zil Minardo kumusta ang sitwasyon sa Burgos Public Cemetery. May mga kautura na kita nga nagapinanglimpyo sa mga pansyon. Kag karon dugay-dugay pagkatapos ang Bumbo News Center, mangin kaupod man naton sa sininga programa si Father Jonas Sumagaysay kay mapagwa man sila sa ila sininga statement banwa kung ano ang ilang pananawan sa sining pagpasira sa mga public ag private cemetery starting October 30 diri sa atong susunod sa Bacolod tubtob November 2. So sa inisyal nga pahayag sa mga kaparian nga hindi sila kumporme sining ipasira kay once in a year nga magpinadulong ang mga himata sa mga patio kay nangin kultura na ni naton kag tradisyon. So kuha naton sa mga pahayag kung ano ang ila sining mahambal kag ano ang posible abi no nga mangin implikasyon sila. Tama-tama lang na karon sa aton nga pangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 34 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11 diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kagapon sa ngapon pagkantuan man nato ang mga nagabaligya sa mga kabulakan, sa mga bulak. Tigin na payag mga kabyanan sa interview kagapon ni Liani Zil Minardo, ginpayag sa isa man ka mga may pwesto man dira nga nagabaligya sa bulak sa may likod sang Bay Center. Ginpayag sige lang, okay lang, mabuhi-buhi lang yapon kunog ilang negosyo kay ang patio man lang tong ginsirado. Wala man yagin sirado ang ila nga mga banaligyaan ti open man gyapon may madamo man gyapon pamakal sa mga bulak nga kinahanglanon kag sa subong gani siguro nga mga inadlaw sa subong nga mga inadlaw banwa mahimo nga may mga magabinakal na gani sa mga bulak kag dalon sa patio. Kay kung sa pizza 30 hindi na makasulod subong makasulod hingalita na nga daan do kag magbakal sa mga bulak para nga madala sa mga cemetery. Pero subong ang ato naman nga tsikyaron liwat ang Burgos Public Cemetery lantaw naton abi banwa kung ano nakadamo ang mga katawhan nga ara sa sulod. Sa piyak nga linya, Bombolyani Zil Minardo. Please come in. Bombodan, live kita diri subong sa Burgos Public Cemetery. Bombodan kung aton diri nga makita so may-ari na pipila ka mga persona kon nga mga kauturan naton nga nagbisita diri para magapanglimpyo kaga magsindi man sa nga kandila sa iya nga mga pamilya no nga nalubong diri kagina medyo madamo-damo na ang nagpadulong apang subong kay titig palanyaga kaga medyo mainit na ang tiyempo Bombodan. So mga jutay na lang diri ang nagakadto para magasindi kaga magduaw man sa ilang nga mga kaparyentihan nga nalubong diri Bombodan. Atong mga ginpang interview naton sa nga nagliligad no sa nga pagpadulong naton diri so may ara sila nga ginapinturahan nga mga pansyon diri kag gintunluan naman Bombodan. Aha. So Yes, bali at least may mga tao gid man dira subong kag okay man na nga jutay lang mga tao kay para nga ma-exercise naton ang physical distancing dira sa sulod sa patio. Yes, maganda Bombodan. So kalabanan di mga kabataan ang ari diri nga nagabulig bala sa nga paninlo sa nga nagligad to nga mga ginapang interview man naton sila man gihapon diri Bombodan ang mga
makita naton kag sa subong kay amo ni gani ginambal naton nga medyo mainit na kay tigpalanyagan ni Bombodano manog alas 12 na dugay-dugay. So wala pa gid sa nga nagabisita gid mayong mga kauturan naton ang kaginay sang aga medyo madamo-damo kay handong pa Bombodan. So base karon sa hapon damo-damo na di ang magabisita man para magpalibot. Yes, ang imo nga ginatindugan subong daw mo man ang ginatindugan mo sa nagligad. Yes, sa Bombodan. Oo, okay, siling ko daw ay isang kuano daw lang sang kinalain no kay amo lang gyapon ng mga hilamon daw ay pagyapon mapanghawan da. Yes, kay Bombodan ang nagapanghawan di sa nga peras gani sang pahayag nagligad ni sir no nga isa man diri ka manogatinlo nga kung suhulan sila ako na tagaan sila may ara may magkontrata sa ilang nga magpalimpyo ti amula na ang tinloan nila nga pansyon pero sila nga sila di ang caretaker ako ang nagapaninlo gid sa bilog nga lulubngan dari Bombodan so wala sa amo na kung sino lang nagbayad nga nagpapinta ako nagpatinlo amula na nga pansyon ng ilang nga tinloan Bombodan. Okay, sige, ang sa likod mo ano ng mga baligya na daho do mga pagkaon man na ya? Yes, baligya di sila mga kandila ni Bombodan, mga pagkaon, mga tinapay kag tubig. Meron sila nga baligya nga bulak. Tingnan may mga nagabinakal man daw sa pagkaon sa mga tubig da, way pamangkutabi ang nagabaligya da subong. May nagabakal man diri ma'am sa pagkaon niya. So si ma'am na huya magapa-interview. May ara man ang Bombodan nagabakal diri no kung wala sila mga balon nga tubig kay kainit gid sang tiyempo may ara nagabakal diri sang mga pagkaon no kapareho sini sa nga tinapay kag tubig Bombodan. Klara ng mga bulak na biya sa idalom sang lamisa niya. Do may mga mga bulak na inubaligya ko basi alin na sa pansyon. Yes, sa ginabaligya Maninila diri ang bulak Bombodan no kung may ara nga magbakal nga magasindi o kon maghala dira sa bulak sa ilang nga mga pamilya nga nakalubong diri Bombodan so ginabaligya Maninila pila ni ma'am ang isa ka basket ma'am? 100. Yes, sa tag 100 ang isa ka basket sini Bombodan. So damo na may ara 50 man ang natubsok sa upas ni Bombodan. So may ara man sila baligya nga taga 50 kag may ara man taga Shin Bombodan nga bulak. Okay, sige. So kung magkanto ka gali sa patio kag wala ka sang dala nga bulak kay way ka makabakal sa may likod sang basin may ara man gali dira ginabaligya kag may mga kandila man sila. Yes, correct Bombodan may ara man sila mga kandila nga baligya dire sa sulod mismo sa nga Burgos Public Cemetery. Pamangkutabi kung may mga perdon di sila nga kandila. May mga perdon kamo di nga kandila. Ang dagko Bombodan sa may ara sila vigil man ito number 2 Bombodan. Pang vigil kandol. Vigil kandol lang Bombodan wala sang perdon. Okay daw sinang una pa niyang perdon no. Hindi ko na gani kakilala Bombodan sang perdon. Kaya daw bago ka lang kabati sang perdon? bago naman sila kabati sang perdon. Sa Iloilo sa Our Lady of Candles na yung perdon damo tiya perdon ginasilbihan. Amo gid Bombodan ang sa diring baligya nila mga taga 3 negoro kan tag 5 ang kandila. Ang ginabaligya na subong nga mga nahapos lang yung gamiton da sa patio. Ini mga vigil candle ining nugbo na siya pero tambok. Correct Bombodan. Mayari diri si ma'am amuning iya nga ginabaligya diri kag ang puti na Bombodan nga kandila. Amo na gani nga may nagapamangkot Bombolyani din na mas maayo ang nubo nga tambok o kun laba nga niwang. Mas mayo ang nubo nga tambok Bombodan kay madugay niya maupod kag dugay matumba. Ang gamay bibiskan laba siya tuod galing kay gamay. Galatoy siya. Dasig lang maupod. Pamangkuton tabi karon si Bombo Saldi Furo kung di na mas mayo sa kandila ang lipot nga tambok o kung laba nga niwang. Kung sa ako niya Bombodan mas mayo gid ang lipot nga tambok nga kandila kay dugay maupod. Okay, lipot nga tambok dugay maupod. Ang niwang nga lagba dali maupod kag tapos kuan pa ining luya pa kay pagbatindog mo muna dugay gadunglay siya. Correct gadunglay. Inang kuan niya ini mga vigil candle niya gadunglay.
Wala niya kay Baskog niya bombodan kay ti do kadasok bombodan no sa kandila yang kadasok. vigil number 2 yes sa bombodan so may number pagig ka, specify mo gid number ano 2A. Number 2A bombodan. Wala da kapsi. Kung hindi nagiliya kandila. Mamatan kami ni sang kandila. Ari bombodan no ang sample ni ma'am color yellow. So masanag ang color sa nga kandila. Mag-isa ka mo ni ma'am pila ninyo baligya? 15. Tag 15 bombodan ang isa. So, tag 15. Ito i-compare mo sa gagmay ning aniwang ining puti bala bombodan no. So, tag 3 at tag 5. Nami man yan, no? Kung amon kay mapagtungtong mo ya, wala na yat sa magdunglay pa. Maupod na lang nga maupod, hindi kinaya matumba. Amo kita bombodan. So, kung mag-abakal sila sa kandila, pili-pilio na lang gid nila, no? Ang mas makasave pagid sila. Pwede. Yung puti na yan, gagmay na yan, bumbol yan eh. Yes, daw. Ano lang goro, mga tudlo lang ni bombodan, kagagmay. Hindi mo pa na mapatindog dayon kay mo pa na nga gaangon ng iyang buli bla. Sindihan mo pa ng buli niya para maglunay kag paglunay niya mo pagtungtong mo sa simento. Amugid lain sa vigil yang kandila nga pagka sindi mo pwede mo lang matungtong dayon kay tilapad ang iyang buli. Isang sugod sang nagligad nga si Mana may mga nagabinakal naman da sila mga kandila da nagsilinde. Yes, sa bombodan. So may ara naman kay ti sang pagkadto din naton gani nagligad may ara pipila na ka mga nagsilindi dire sa mga kauturan nato na bombodan. Okay. Sige, pero gina-expectar siguro nga sini nga mga inadlaw kay 5 na lang kadlaw subong 25, 26, 27, 28 ka 29. 5 na lang kadlaw kag taga-sinad-an ng patio. Amo kita bombodan ti nagamat-amat subong na di ang mga pipila naton ka mga kauturan o ka mga pumuluyo nga nagaamat-amat na gani sindi ka hala diri sa nga bulak bombodan. Okay, sige. Hindi na ko magdamo pa pamangkot simo da kag basi naman karon ko matuyawan ka naman da nakabalon ka luyaw ay. Nalimta na bombodan so hindi na tani mag-utoy kadlaw kay base karon to. Basi ba mako naman basi naman kumatuyawan naman. Way ka padagadaan ka dala pag isang kamangyan nga tapol. Wala bombodan na limtan kid wala tadi pa naming subong. Amo gani. Sige. Yes, bombodan live kita diri sa Burgos Public Cemetery. Inisi bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid bombolya ni Zil Minardo. Report gikan sa Burgos Public Cemetery. Why ko na lang siya ginapadalman kaysa nagligad tubla banwang nag-report siya dira sa Burgos Public Cemetery. No, pag abot yan si stasyon, nagkakulog siya sa ilanat. Hindi ko kasi natuyawan ka to sa siling ko to na siguro nano na nagagarhom sa likod mo naman. Ano kaysa nagligad to pati mga gaugayong sa patyo na dalasa pa sa pamangkot kung ano to siya, kung murtobla to o kung kabahin na to sa mabugnaw nga hangin nga nagadapya dra sa Sipulturiro nga kung kisa nagabatsyag man sa sangkakulba pag may kagahon nga may ginahingagaw sila yung obrahon ni muon nga pansyon. Pagka dugay-dugay, kay kagahon, idulumpa ya. Malas pa lang niya, makabatsyag sila sang purti kabugnaw ang hangin nga daw nagahuyop sa ilatang kugo mo. Ga pala nindog ang ila yung balahibo, pati lunggan ga pala nginit. Sus, ga pamuyayaw malang alang ang Sipulturiro mo. Pamuyayaw sa magpudag-pudag puli Wala gini may nagapabatsyag pagijagali no. Siring nila kuno mas nabi tulugan ganing patyo kay linong. Gali kay may ara gali nagahuyop nga mabugnaw nga hangin. Ti subong banwa daw kay karon na pagkatapos ang Bombo News Center pamangkuto naton abi ang sa side sa mga kaparian kung ano ang ilang paggalantaw sini nga for the second time around. Ikadwa na ni katuig 2 consecutive years nga ang patio sirado sa tion sa Tigkalalag. Kay initially nakaistoryanay kami ni Father Jonas Sumagaysay suno sa siya ang sentimento sang halos tanan nga mga kaparian
isa lang nga ang isirad-an gid kuno ang patio kay ang mall gani wala man gin sirad-an sa tion sang tigkalalag. Di tani isirad-an na lang tanan. Kay ang patio kung may magkaladto dira hindi na giman na sigurong masiling nga magaginutok gid kay baluman ang mga katawhan nga bawal man subong ang magaginutok. Ang sa tagsa na lang kapanimalay siya bakatuto sa patio. Tatlo lang ta way sing may mag-upod nga iban, laso naman nga adlaw ang iban. Hindi man na schedule para lang wala sang may malapas nga minimum health protocol. Sige, balikan ta na karon dugay-dugay ka 47 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. At diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na bumbuhanay. So ito magabalik kita sa pagtalakay sa pila pa ka mga isyu kag topiko pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sa Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbohanay sa Udto. 9 minutos banwa ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alas 12. Naga-text man diri si Father Agot daw sa nga Punta Taytay. Siling niya
Siling niya, so kung hindi gid man makasunod sa patio, magkadto sa mga simbahan, kay maghalad sang pangamuyo sa mga kalag, diri sa amon sa Punta Taytay, may 3 kadlaw misa. Sugod 29, 30 kag 31. Live stream, 5 p.m. amuman sa pizza 1 kag 2 sa Nobyembre. Sige, itawagan ta karon pads para nga mapatag ini abi, no? Wala labot sa kay Father Jonas Sumagaysay nga naka-schedule man to subong yang karon tapos ang yung center. Patawagan ta pag kada karon Father Agot, no? Para nga mas klaro pagid para hindi man maglalain ang mga pumuluyo kay ining tingkalala gabi nangin tradisyon kag kultura na ni naton mo. Sa pungsod Pilipinas sa kita nga mga Pinoy. So parang ang presensya naton ay tutuod sa patio, pero mahimo naman naton ang aton nga mga gina-consider naton sa kugalingon tanga obligasyon sa aton nga mga himata nga nagataliwan na. This time mga kabyanan, kuhaan-kuhanay ang hingagaw ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ining pagpatigayon banwa sa National Correctional Consciousness Week, nagsugod ni kapon nga adlaw pit 74 daw kag magatapos ini siya mga kabyanan ang ining nasambit niya kahiwatan sa kwana sa Sabado na kay daw kwan ni siya isagid ka simana nga aktibidad ining National Correctional Consciousness Week daw nga ano ang mga programa kag paano naton matagaan man sang gamay man nga kalingawan ang aton nga mga kauturan ining ginatawag naton nga person deprived of liberty o kon PDL. At least mabatsaga Manila nga harap pa man sila naga-exister pa man. Now, yari ang report Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombo no? So may ginapatigayon subong ang BJMP Bombodan sa ila siningan National Correctional Consciousness Week sa mga PDLs Bombodan kag at the same time ang paghatag man sa award no o na pasidungog man sa mga PJMP personnel, mga jail workers Bombodan. So ini dako manini nga bulig para sa ato sininga mga PDLs Bombodan kiti amuni ang time nga nila no nga magbalik na sa komunidad Bombodan. So suno kay Attorney Jairus Casillo, gahatag ini sila sa efforts every year sa paghatag sa hopes sa mga PDL. First one ini sa Proclamation number 55 again permahan ni sa President way of 1995 Bombodan. So declaring every last week sa October National Correctional Consciousness Week Bombodan. Ang purpose ini ang komunidad maghatag man sa importansya no sa paghatag man sa pag-reform o reformation sa mga PDL or offenders sa paghatag sa recognition sa mga DJMP personnel, jail workers, jail volunteers sa Bombodan sa efforts man kag sacrifice nga ginaserbisyo Manila o kung niyatag Manila nga serbisyo susunod sa DJMP sa subong nga pandemya Bombodan. So 27th ka celebration kag may-ari ini sila sang tema magkaisa, magtulungan, magtamayan sa COVID-19 ay labanan Bombodan. So may-ari ini sila nga mga nagkasari-sari nga aktibidades Bombodan. So kahapon ang opening againa may-ari ini sila gipatigayon nga karaban but nga adlaw Bombodan may-ari ini sila management conference. The next day may-ari ini sila sini contest Bombodan. For example mga upon ila siniya contest, singing contest, kag spoken poetry Bombodan. So may-ari man ini nga iga-conduct nga skills training sa mga jail facility Bombodan. So mayara man ini sila live selling sa mga ginahimo ni bala sa mga PDLs Bombodan. Kaya sini sa mga lanterns, mga ratan nga mga basket, nga mga banig. So Bombodan amo ini ang ila sini nga gina-live selling. So ang purpose pagid sini matagaan man sang
ano din ang pinansyal ang pamilya sa mga PDL sa Bombodan, so at least pala maprovidean Manila pamagi sa ila sa pamagi sa pagbaligya sa ila sining hinimuan, masuportahan ang ila sining pamilya Bombodan kaka amo na nga magbulig man sa mga komunidad sa mga PDL Bombodan. Sa Bombodan, pamatian nato ng pakayagi kan si Attorney Jairus Trujillo. Kada tuig in our effort to give or to convey a message of hope sa aton mga PDL and pursuant sa Proclamation number 551 naging pirmahan sang atong presidente way back 1995 pa, no? Declaring every last week of October as a National Correctional Consciousness Week, no? So this is for the purpose na maging aware ang aton komunidad sa kaimportansya sang paghatag sang reformation, no, kag corrections sang aton mga PDL or offenders, no. And at the same time to give recognition sa aton mga jail workers, jail personnel, kag mga jail volunteers and service providers sa ilang effort man kag mga sakripisyo para sa correction system naton sa reformation sa aton mga offenders. So this year, ika-27th na, no? Ika-27th na natin na selebrasyon sa National Correctional Consciousness Week. May tema kitang magkaisa, magtulungan, magdamayan, COVID-19 ay labanan. So we have scheduled a series of activities for this year, no? Kaina lang, nara kita kahapon ang opening actually with media blitz. Sa inyo man gani kita nagdamok para mapahagbalo sa aton komunidad ang inyong mga hikutan natin sa video individual activities. And then we have a series of activities. Buwas may ara kita management conference. Kagaina gali, no? Nag-kwan kita, may ara kita caravan subong. Okay. And then may management conference kita buwas. And then sa next day na ara pag niya mga pa-contest kita sa mga jail facilities natin like singing contest, spoken poetry, no? And then may mga skills training kitang nagatandak sa mga jail facilities natin. And then may live selling man natin medyo patok subong. In a way na makabulit kita sa aton mga PDL para at least man maubran ilang obligasyon pinantali sa ilang mga pamilya. Ang ilang mga produkto, mga livelihood products nila ginabaligyan natin through live selling. Hopefully patronize ini sa aton ng mga komunidad, no? At the same time, makabulig kita sa aton mga PDL sa ilang pamilya. So, ang ila, sinisir nga ginahimo, sinisir mga parol, mga bag na mga ratan, mga banig, mga amoy inisir? Yes, so, sari-sari man sa every jails na to, sari-sari ang ilang product. So, may ginaschedule na to ang mga live selling nila. So, depende na sa sa aton ng mga jail facilities. We can initiate man sa mga activities regarding sa nakupo. Ang medyo challenging siya kahit tunod sa mga policies sa pandemic, limitado ang ating pag-ulat sa paghatag sa mga aktibidades. Before nga medyo bisan limitado ang paghatag sa mga aktibidad, ang importanteng natagaan mas lagi apon sang tinion, isa kasi man nga paghatag man sang importansya sa mga kultura naton nga ara sa sulod sa jail. Yes, Bombodan, so mayo manigan nga hilikoton sinisa nga BJMP para at least mangin malipay man natin sini nga mga PDL sa sulod sa nga BJMP, Bombodan. Sige. Bombodan na mo inang report gikan sa patrolling ni Bumbo Palamida para sa pambansang radyo na Pilipinas. This is for all na doon sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo.
Salamat gid Bombo Carla May Defensor, report gikan sa patrol nagdulong sinyo sa oras 1 minuto na kaligad sa tag na alas 12. Dugay-dugay mangin kaupod na naton ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Yara na sa piyakalinya ang okay, sige. So sa aton nga panumbalik mga kabiyanan sa nasiling ko na, no, mangin bisita naton pagi sa telepono si Father Jonas Sumagaysay kag sumuman si Father Agot Inayan. Father Agustin Inayan, no, daan naman siya sa barangay Punta Taytay. Okay. Sige. So this time mga kabiyanan, no, ang news center sa aton nga Bombo Network News. Standby. KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Oktobre 25, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, itong COVID-19 reproduction number o itong bilis ng hawaan ng COVID-19 sa National Capital Region bagyang tumaas. Samantala, ang DNR nakahandang baguhin ang kanilang pulisiya sa Dolomite Beach matapos na pumalo sa 50,000 ang bilang ng mga nagtungo sa lugar noon lamang araw ng Sabado. Yung candidate substitution naman aamyendahan ng Senado dahil daw sa pag-abuso ng ilang politiko. Mahigit 50 pamilya naman sa Guimaras nag-evacuate dahil sa rock slide na nagwasak ng ilang kabayan. Sa ating international news, pambobomba sa Uganda, inamin naman ng Islamic State. Sa ating namang sports, balita itong sapatos na ginamit ng NBA star na si Michael Jordan nakapagtala ng auction record na 1.5 million pesos sa dollars, katumbas siya ng halos 75 million pesos. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nilinaw kaagad ng Octa Research Group na hindi pa naman daw tumataas itong naitatalang Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa National Capital Region kahit bahagyang tumaas ang reproduction number o itong bilis ng hawaan ng nakamamatay na virus. Mula kasi sa dating 0.45 na reproduction number noong Sabado ay naging 0.48 ngayong araw. Ang reproduction rate po ay tumutukoy sa bilang ng taong pwedeng hawaan na isang taong infected sa naturang virus. Kapag ang reproduction number ay mas mababa sa 1, ibig pong sabihin yan ay bumabagal ang transmission ng naturang virus. Bagamat hindi pa raw na itatala itong pagtaas ng COVID cases sa Metro Manila matapos maitala ang mas mataas na reproduction number ngayong araw. Inimok pa rin naman ni Octa Research Fellow Guido David na sundin ng publiko ang minimum health protocols para maiwasan ang posibleng pagsipa ng COVID cases sa National Capital Region. Kahapon ang maitala ng Department of Health ang 5,279 na bagong COVID-19 cases at nasa 60,957 naman ang aktibong kaso. Samantala, nasa 3,000 katao ang lalahok sa clinical coronavirus disease 2019 vaccine mix and match o ang pagtuturok ng magkaibang brand ng COVID vaccine sa isang individual. Sinabi ni Department of Science and Technology Undersecretary Rowena Guevara, ang kada grupo ng clinical trials ay magkakaroon ng 250 hanggang 500 participants. Halimbawa raw dito ang pagtuturok sa kanila ng kombinasyon ng Sinovac, Johnson at Sinovac Moderna vaccine. Layon umano ng pag-aaral na malaman ang pinaka-epektibong kombinasyon ng COVID-19 vaccine brands para sa mga Pinoy. Ang mix and match ng COVID-19 vaccine boosters ay ibibigay sa mga mayroong mas malakas na immune response kaysa naman daw mag-focus lamang sa iisang brand ng vaccine para sa isang individual. Isasagawa naman ang pilot
testing sa Marikina, Muntinlupa at Davao. Samantala, sa iba munang mga balita, ang PNP may paalala po sa publiko kaugnay pa rin sa pagdalaw itong pagtitipon sa All Souls at All Saints Day. May buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Pinaalalahanan ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang publiko na limitahan sa mga kapamilya ang mga gagawing pagtitipon ngayong All Souls at All Saints Day. Ayon sa PNP Chief, pinahihintulutan lang ang mga pagtitipon para sa mga miyembro ng family bubble, alinsunod sa abiso ng Department of Health. Apela ng PNP Chief kung maaari ipagpaliban na lamang ang mga nakaugaliang Halloween parties at pag-trick or treat ng mga bata dahil may banta pa rin na mahawa ng COVID-19. Tiniyak naman ni Eleazar na magiging visible ang mga pulis sa mga pampublikong lugar para masiguro na nasusunod ang minimum public health standards. Nitong weekend, isang bar sa Makati ang ni-raid ng mga pulis matapos itong i-report na lumalabag sa health protocols kabilang ang oras ng curfew at maximum capacity. Mahigit 200 ang nabigyan ng citation. Pakinggan natin si PNP Chief General Guillermo Eleazar. Batid ng inyong Philippine National Police ang mga nakaugaliang tradisyon tuwing nalalapit ang undas gaya ng mga Halloween parties at trick or treat para sa mga bata at maaring magkalakas ng loob ang ilan sa atin dahil sa patuloy na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Kaya pinapayuhan natin ang ating mga kabayan na ipagpaliban muna ito o kaya naman ay gawing limitado sa inyong mga sariling tahanan dahil baka sa halip na trick or treat ay mauwi ito sa trip and treatment sa ospital kapag dahawa ang mga bata lalo pa at wala pa silang bakuna. On the part of the PNP, we will continuously make our presence felt in the communities to ensure that minimum public health safety is observed and eventually lead to further reduction of COVID cases in the country. Samantala, siniguro naman ng pamunuan ng NCRPO na may mga pulis na nakabantay sa mga sementeryo at memorial parks sa Kalakhang, Maynila. Pero sa darating na October 29 hanggang November 2, sarado ang mga ito. Binigyang diin ng NCRPO sa mga araw na pwedeng dumalaw, tanging 30% capacity lang ang papayagan. Ayon kay NCRPO spokesperson Colonel Jenny Texon, bukod sa pagbibigay seguridad, sinisiguro din ng mga pulis na nasusunod ang minimum public health standard. Sinabi pa ni Texon na sa kabuuang 3,329 personnel ang nakadeploy ngayon sa iba't ibang sementeryo sa Metro Manila. Sa nasabing bilang, 1,520 dito ay mga pulis, AFP 49, Bureau of Fire Protection 77, Philippine Coast Guard 2 at 1,687 ay mga multipliers, of course multipliers. Bombo, yes, Bombo Gerald. Nakafocus na ngayon no, yung PNP dito pa rin sa undas dahil papalapit na. Pero last Saturday and Sunday, marami yung mga nagtungo doon sa Dolomite Beach na ipinagmamalaki natin dito sa Metro Manila. May reaction na ba yung PNP dito? Dahil misto lang talagang dikit-dikit itong mga nagtungo doon nung linggo, Bomboan? Tama ka, Bombo Gerald. Kahit tayo nga ay nabigla no, dahil sa buhos ng tao noong weekend. Kaya nga ang muli nating ipinaalam sa pamunuan ng PNP yung nangyari dito nga sa may Dolomite Beach. At tiniyak naman ni PNP Chief na magdadagdag sila ng mga tauhan. Nakita din natin, Bombo Gerald, may mga tauhan ng Manila Police District ang nakadeploy na doon. May mga bit-bit silang itong pamalo, no? Para nga ito ay tiyakin na magkakaroon talaga ng social or physical distancing. At hinihimok nga ng iba ang pamunuan nitong Dolomite Beach na sana limitahan din yung pagpasok nila sa loob at hindi yung basta na lamang kung sino yung papasok ay tuloy-tuloy. No? So dapat limitahan lamang ito para nga hindi magdagsa yung mga tao, Bombo Gerald. Okay, Bomboan. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Itong si Julian Ongping na sangkot sa pagkamatay ng Davao-based artist na si Brianna o mas kilalang Bri Johnson umalmas sa paghahain daw ng drug charges laban sa kanya. Habang itong DENR naman nakahandang baguhin itong kanilang polisiya sa Dolomite Beach matapos pumalo sa 50,000. Itong bilang ng mga nagtungo doon noong lamang Sabado. At sa ating international news, itong pamomomba sa Uganda, inamin ng Islamic State
At sa ating sports, balita itong sapatos na ginamit ng NBA star na si Michael Jordan kapanahunan ni Bombo Caloy nakapagtala ng auction record na 1.5 million US dollars. Katumbas po yan ng 75 million pesos. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kinwestiyon po ni Julian Ongpin na nasasangkot dito sa pagkamatay ng Davao-based artist na si Bree Johnson ang hakbang ng Department of Justice matapos ipag-utos na sampahan ito ng reklamong may kaugnayan pa rin sa iligal na droga. Kung maalala, natagpuan sa hotel room na tinuluyan ng magkasintahan sa beach resort sa La Union itong 12 gramo ng cocaine. Bali-balito lumalabas din sa drug test na positibo si Bree at Julian sa paggamit ng iligal na droga. Sa panig ni Ongpin, anak ng bilyonaryo at dating trade secretary na si Roberto Ongpin, pinagkaitan daw ang nakababatang Ongpin ng kanyang right to appeal sa resolusyon na in-issue ng government prosecutors. Ito ang hiling ni Ongpin sa Regional Trial Court ng San Fernando City sa La Union na ipagpaliban muna ang pag-issue ng arrest warrant sa kanya at ang pagsuspindi sa proceedings sa kanyang kontrobersyal na drug case. Ipinaliwanag pa ni Ongpin na nalaman lamang niya ang DOJ resolution na nagre-rekomenda sa kanya na sampahan ng reklamo sa pamagitan ng online news portals. Sinabi nitong dapat daw bigyan muna sila ng kopya ng resolusyon bago ito lumabas sa media. Binigyang diin din nitong ang sinasabing droga ay nakuha sa bag ni Honson na natagpuang walang malay sa kanilang inupahang silid noong Setyembre 18. Sa iba pang mga balita, welcome na mag-enjoy at bumisita ang mga bata kasama ng kailang pamilya sa Dolomite Beach na tampok at kontrobersyal na tourist spot ngayon sa Manila. Ito ay matapos na ipairal ang Alert Level 3 ilang bahagi ng National Capital Region. Dahil sa pagdagsa ng mga tao sa nasabing lugar, pag-alala naman ang naging dulot nito sa posibleng mabilis na pagkalat ng panganib na dala ng COVID-19. Samantala, siniguro naman ng Station 5 Ermita Commander of Police Lieutenant Colonel Evangeline Cayaban na mahigpit silang nagpapatupad ng mga alituntunin at public safety protocol sa publiko na bumibisita sa nasabing tourist spot. Maaaring mag-operate ang nasabing establishment ng hanggang 30% indoor venue capacity para sa mga fully vaccinated, habang 50% naman ang papayagan para sa mga outdoor venue capacity sa ilalim ng kasalukuyang ipinapatupad na restriksyon sa Metro Manila. Samantala, ano kaya itong hakbang ng DENR dito pa rin sa kanilang polisiya dyan sa Dolomite Beach matapos pumalo sa 50,000 daw itong bilang mga nagtungo doong sa Dolomite Beach na yan noon lamang Sabado. At may buong detalye si Bombo Dave Vincent Pasit. Magpapatupad ng pagbabago ang Department of Environment and Natural Resources o DENR sa mga polisiya sa Dolomite Beach matapos na ilang libong katao ang bumisita sa lugar sa mga nakalipas na araw. Ayon kay Environment Undersecretary Jonas Leones, nang binuksan ang Dolomite Beach sa publiko noong Oktubre 16, nasa 8,000 katao na ang pumunta. Kinabukasan, umakyat ang bilang na ito sa 25,000 at noong Sabado lang, Oktubre 23, ay pumalo na ito sa mahigit 50,000 ang bilang. Aminado si Leones na hindi nila inasahan ang ganitong sitwasyon kaya magpapatupad sila ng adjustments sa mga umiiral na polisiya. Iginit ni Leones na 10,000 katao o bisita lamang ang carrying capacity ng Dolomite Beach dahil sa pagdagsa ng maraming tao sa mga nakalipas na araw. Sinabi ng opisyal na plano nilang magpatupad ng one-day shutdowns para sa maintenance works. Isa rin sa mga kinukonsidera nila kada 15 minuto
ito ay papaalisin nila ang mga nasa Dolomite Beach para ma-accommodate naman ang mga nakapila pang iba sa labas. Samantala, nananawagan naman si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa DENR at DILG na i-regulate na ang pagbisita sa Dolomite Beach dahil ipinagbabawal pa rin sa ngayon ang mass gathering. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kaugnay sa nasabing balita, itinuturing naman ng Department of Health na mass gathering ang pagpunta ng maraming mga tao sa Dolomite Beach sa Manila Bay sa mga nakalipas na araw. Kaya iginiit ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na dapat nang i-regulate ng Department of Interior and Local Government at ng Department of Environment and Natural Resources ang mga bumibisita sa naturang lugar. Magugunita na sa mga nakalipas na araw ay napakaraming mga tao ang nagpunta sa Dolomite Beach. Makalipas na buksan ulit ito sa publiko kasabay ng pagpababa ng alert level status sa Metro Manila. Ayon pa kay Vergere, natalakay na nila sa DILG ang usapin na ito upang sa gayon ay masolusyonan din ang sitwasyon at maiwasan ang hawaan ng COVID-19. Samantala, nanawagan naman si Vergere sa publiko na patuloy pa rin sumunod sa minimum public health standard para maiwasan din ang pagkakahawa sa COVID-19. Samantala, nasa 73 mga lugar na lamang daw sa National Capital Region ang isinasailalim ngayon sa granular lockdown mula sa dating 76 kahapon. Base na rin sa inilabas na data ng Philippine National Police, ang mga lugar na isinailalim sa lockdown ay matatagpuan sa 49 na barangay. Ito ay kinabibilangan ng 48 na bahay, 16 na residential buildings at 5 subdivision of villages. Magunguritang ang mga local government units ay may ibinibigay na kapangyarihan o binibigyan ng kapangyarihan na magpataw o mag-alis ng mga lockdown ayon po yan sa PNP Public Information Office. Upang matiyak ang seguridad at pagsunod sa minimum health standards, ang PNP ay nagtala ng 281 na tauhan po o nagtalaga ng 281 na tauhan at 179 na force multipliers sa mga kinakaukulang lugar. Sa dagdag pang balita, mga suwestyon para sa mas mainam na voting process sa darating na eleksyon bukas para sa publiko, ayon yan si COMELEC. May buong detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bukas ang tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC sa mga suwestyon ng taong bayan upang mas mapainam pa ang voting process sa bansa para sa darating na national at local elections na gaganapin sa Mayo 2022. Bukod pa dito ay matagumpay ding naisagawa ng COMELEC ang voting simulation sa San Juan Elementary School sa lungsod ng San Juan noong araw ng Sabado, Oktubre 23 bilang paghahanda na rin sa darating na eleksyon sa susunod na taon kung saan lumuhok ang 4,000 volunteers upang malaman kung papaano ang magiging proseso ng botohan sa darating na eleksyon. Ayon sa ulat, umabot sa 30 to 40 minutes ang itinagal ng isang botante para makaboto. Sa isinagawang simulation na obserbahan ng COMELEC kung gaano kabilis mahanap ng mga botante ang kanilang mga designated precinct, pati na rin ang kahalagahan ng mga signages at reminders na nakapaskil upang mas mapadali ang paghahanap ng mga botante sa mga presintong kinabibilangan nila. Nagtalaga din ang komisyon ng mga Voters Assistant Desk na tutulong sa paggabay sa mga botante para malaman ang kanilang voting precinct. Samantala, target din ito na pabilisin sa maayos na paraan ang proseso sa darating na botohan bilang pagtugon sa mga protocols na itinakda ng pamahalaan upang maiwasan ang panganib na dala ng COVID-19 virus. Maaaring magtungo sa official Facebook page ng COMELEC upang makiisa sa pagmumungkahi ng mas mainam na voting process para sa bansa sa darating na botohan sa 2022. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Hinikayat naman ng Department of Health ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa sakit na polio. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, ito ay upang mapigilan ang paglaganap ng polio outbreak sa bansa. Batay pa sa ulat, karamihan sa mga bata na nakatanggap ng bakuna laban sa polio ay bumaba na magsimula ang COVID-19 pandemic. Siniguro naman ng kalihim sa publiko na libre at ligtas ang bakuna na ipinamimigay sa mga local health centers. Samantala, nagsagawa naman ang catch-up routine immunization ng Department of Health upang masiguro na maipapamahagi ang National Immunization Program Services sa mga bata. Matatandaang idiniklara ng DOH ang pagtatapos ng polio outbreak sa bansa kasunod ng isinagawang bakunahan sa mahigit 11 million mga kabataan. Ang polio ay isang malala at nakakahawang sakit na madalas na tumama sa mga bata edad 5 anyos pababa. Ang balita ay inhatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Samantala kamakailan nagkaroon ng issue pa rin, mainit na issue dito sa substitution ng mga kandidato. Ano kaya ang hakbang dito ng Senado? Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Balak ngayon ng mga senador na amyendahan ang substitution rule sa mga naghahain ng Certificate of Candidacy sa panahon ng eleksyon. Kasunod yan ang malakas na public clamor na alisin na ang bahaging ito ng patakaran ng Commission on Elections. Naniniwala ang ilang miyembro ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na mas mainam na kung sino yung naghain ng kandidatura, siya na talaga yung tatakbo. Maliban na lamang kung may binawian ng buhay o kaya naman ay tinamaan ng malubhang sakit. Gayunman, aminado si Senator Win Gatchalian na mahihirapan itong makalusot ngayon dahil karamihan sa mga tumatakbo sa mataas na posisyon ay mga miyembro mismo ng Senado habang ang iba ay kapanig naman o bahagi ng Kamara de Representantes. Kabilang nga Bombo Gerald, Bombo Jane sa mga presidentiables ngayon, sina Senator Manny Pacquiao, Senator Panfiluping Lacson, Senator Ronald Bato de la Rosa, habang vice presidential candidates naman na mambabatas ay si Senator Christopher Bongo at Buhay Party List Congressman Lito Atienza. Kaya naman, baka raw hindi na maihabol pa ito sa darating na eleksyon at may sakatuparan na lamang ito pagsapit ng darating pang panahon pagkatapos na maitalaga ang mga bagong leader ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! May mga pamilya doon sa Guimaras yung nag-evacuate dahil pa rin dito sa rock slide at may report ang Bombo Radio Iloilo. Hindi na pinayagan pang bumalik sa kanilang bahay ang mahigit sa 50 pamilya na nag-evacuate matapos ang nangyaring rock slide sa barangay Dagsaan, Buenavista, Guimaras, kung saan nasira ang ilang kabahayan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Buenavista, Guimaras Mayor Eugene Reyes, sinabi nito na ayon ito sa rekomendasyon ng Mines and Geosciences Bureau o MGB kung saan tinuturing na highly prone sa rock slide at landslide ang lugar. Nangangahulugan na delikado ang tumira sa nasabing lugar dahil maaaring mangyari ulit ang rock slide anumang oras. Dahil dito ay pinadalhan na ng LGU ng nasabing bayan ng inisyal na financial assistance sa mga apektadong pamilya. Ayon kay Reyes, sa ngayon ay pag-uusapan pang pagtatayo ng relocation site na maaring malipatan ng mga residente. May inisyal kaming katag na financial assistance para maka-start up man sila sa ila sining makapatindog sa ila balay. Hindi sila pwede makabalik no as per advice no as per assessment kag recommendations ang MGB. High risk ang inang area kasudot sila hindi pwede istaran. Si Mayor Eugene Gallo Reyes, balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Tutungo tayo sa Northern Mindanao, 5 million pesos na halaga ng smuggled onions na kumpiska mula sa ni-raid na warehouse sa Cagayan de Oro City. May report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakasarado ngayon ang commercial warehouse na pagmay-ari ng hindi muna pinangalanan ng negosante sa Dakudao, Corrales Extension, Barangay Puntod, lungsod ng Cagayan de Oro. Ito matapos nakuna ng Bureau of Customs raiding team ang budiga ng mga smuggle na mga sibuyas na nasa mahigit kumulang 5 milyong piso at iba pang mga agricultural products. Sinabi ni BOC Cagayan de Oro District Collector Attorney Elvira Cruz na kinumpiska ang nabanggit ng mga sibuyas dahil natuklasan na walang importation permit mula naman sa kagawaran ng agrikultura. Ito ang dahilan na
pansamantalang isinara ng BOC ang warehouse sa loob ng kalahating buwan habang hinihintay ang may-ari na makapaghain ng kakulang mga dokumento o kaya sasampahan ng paglabag ng Section 224 ng Customs Modernization and Tariff Act sa korte. Maguguritang sa nagdaang linggo ay nasa mahigit 3 milyong piso rin na ipinapalusot na sibuyas mula sa bansang China ang nakumpiska ng BOC na ipinasok dito sa Northern Mindanao. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inamin ng Islamic State na sila ang responsable sa bomb attack na ikinamatay ng isang katao sa Kampala, Uganda. Sinabi ng grupo na kanilang miyembro ang nag-detonate ng explosive device sa loob ng bar kung saan ang mga miyembro at spies ng Crusader Ugandan government ay nagtitipon-tipon. Ang bomba na puno ng mga pako at shrapnel ay nakatarget sa isang pork restaurant sa labas ng kabisera. Nagpanggap ang mga suspect na customers at inilagay ang polythene bag sa ilalim ng mesa at doon pinasabog. Namatay sa pamomba ang 20 anyos na waitress habang 3 ang sugatan kung saan 2 naman ang nasa kritikal na kondisyon. Bombo Sports News. Naibenta po sa halagang mahigit $1.4 million o katumbas po yan ng 74.6 million pesos. Yung sapatos po yan ng sinasabing the greatest of all time at NBA superstar na si Michael Jordan. Itong sneakers na ginamit ni Jordan ay nakapagtala ng auction record para sa game-worn footwear. Ang kombinasyon ng red at white shoes ay ginamit ng iconic player sa ikalimang game ng kanyang rookie season o yung unang taon niya po sa paglalaro sa Chicago Bulls noong 1984. Pagkatapos nito, ang Air Jordan ng Nike ay biglang naging sensation sa loob po yan at labas ng court. Ang tinatawag na astronomical price ay agad napataob ang record ng Nike Air Jordan na naibenta sa halagang $615,000 sa katumbas ng 31.2 million pesos noong Agosto 2020. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Sumisentro ngayon ang imbestigasyon ng mga otoridad sa Assistant Director ng Film Set ni Rust kaugnay sa aksidenteng pagkaputok ng baril na ikinamatay ng isang katao habang isa naman ang sugatan. Lumabas sa imbestigasyon ng pulisya na makailang beses nang inireklamo si Assistant Director Dave Halls kaugnay sa pagwawalang bahala nito sa mga safety protocols para sa paggamit ng mga armas at pyrotechnics, mga nakaharang na fire lane at exit at mga pagkakataon na hindi naangkop na sexual behavior sa lugar ng trabaho. Ito ay base sa salaysay ng 2 tao na nakatrabaho ni Halls kung saan noong taong 2019 ay inireklamo rin ito ng 2 production. Base pa sa court documents, si Halls ang nagbigay ng prop firearm sa aktor na si Alec Baldwin na siya nakabaril patay sa cinematographer na si Halina Hutchins. Sa ngayon, wala pang inilabas na payag si Halls kaugnay sa kontrobersiya na kanyang kinahaharap. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo itong coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times
to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong COVID-19 reproduction number, itong bilis ng hawaan ng COVID-19 sa National Capital Region, bahagyang tumaas. Ang DNR naman nakahandang baguhin ang kanilang pulisiya sa Dolomite Beach matapos na pumalo sa 50,000 ang bilang naman nagtungo sa lugar noon lamang araw ng Sabado. Yung candidate substitution naman aamyendahan ng Senado dahil daw sa pag-abuso ng ilang politiko. Mahigit 50 pamilya naman sa Guimaras na nag-evacuate dahil sa rock slide na nagwasak ng ilang kabahayan. Sa international news, pambobomba sa Uganda, inamin ng Islamic State. At sa atin pong sports, balita itong sapatos na ginamit ng NBA star na si Michael Jordan nakapagtala ng auction record na $1.5 million. Katumbas po yan ng halos 75 million pesos. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhan ay sa Udto. 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Magulan nyo nabatian ng Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga mga nagatutok sa Facebook Live kay nag-comment diri, nag-panamyaw, no? Gusto ko ipabalo sa inyo nga acknowledge tanan na inyo ka mga messages, no? Kag tingbon talang ang pagtamyaw sa inyo sa Domingo naman, no? Sa bumbuaran na kag subong man sa kwan ining bumbo gitara sa bumbo, no? Dira ko lang kamuya tamyawon, pero gusto ko ipalabot sa inyo nga ang inyong mga mensahe diri sa comment section sa Facebook Live sang Bombo Radio na basa tani, no? Gina-acknowledge sa to rin. Kaya salamat gid sa inyo nga mga mensahe. Ayos na kita da. Sige. Sa ato na pagpanumalik banwa, duha ka pari ning aton na talanang interviewon si Father Jonas Sumagaysay sang parokya ni San Jose sa Henrietta Village, Barangay Singkang, no? Airport. Kag subong man ang Punta Taytay Parish Church, no? Si kuan naman ada si Father Agustin, Father Agot, no? Inayan, mangin ko na tungon na karon dugay-dugay, no? Diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Mabubukan na sa pinakamang importante nga mga panumdom. Magabalik kita mga kabayanan pagkaligad gilamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agud mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpagalaga diri sa palatuntunan Bombo hanay sa Udto, 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12.
Ato na karon nga pagatalakayon dugang ang ining sabahin sa palabuton nga tigkalalag kay pila na lang kadlaw matapos ang ining semana pagka Lunes November 1 tigkalalag na. Pero kaangay sang nagligad nga tuig mangin masubo ang aton nga mga cemetery sa sining nga tigkalalag. Kay hindi niya pareho sa kinaandan nga madamo ka sa mga katawhan nga makita sa mga cemetery nga nagkaangay gid nga may aras ang piyesta, kapiestahan. Kay piyesta minatay mo kon ang mga buhi nga rin sa kalibutan nagkakabuhi patubtub subong may kapiestahan nagasinadya di gintagaan taman sang tsansa nga may araman kapiestahan ang mga minatay mo. Although nga definitely why naging manamo hindi naging manay mabatyagan sa mga kalag ang kapistahan, pero at least do may ara balasang natagaan man naton sang importansya ang ining mga santuanay nangin kaupod naton kay nangin kabahin sa aton nga kabuhi. So masubo-subo ining ginadulot banwa sang pandemic sa sining COVID-19 kay kadamo gid sa mga ginpanghalitan lang may wala labot madamo nagkalamatay pati ang mga selebrasyon nga kaangay sini mga pistahan niya okay lang naman hindi naman way madayon ang maskarado okay lang daw wala gid masyado nga naga-react ang pila naton ka mga kauturan. Pero sa sining ikadwa na katuig karon nga kuan gid wala gid hindi gid mabatyagan ang espiritu sang tigkalalag kay sirado ang patio banwa dito may aragid sang pila ka mga reaction, no? Ang isa sa mga rason kung nga ang ginsira ang patio kag hindi lamang iniya sa siyudad sa Bacolod sa bilog iniya nga Pilipinas kaya mo man ini ang mando sang National Interagency Task Force. Ang ginalalainan lang sa pila ka mga grupo ilabi sa mga kaparian dito sa Manila. Ang rason ko nga ang isira ang patio para nga hindi para nga makontrolar o kung hindi makaangkon sang tsansa nga magtililipon ang mga tao. Pero sa likod sa sining rekomendasyon sa NIATF nga isira ang mga cemetery, nagbukas man tong Dolomite Resort sa Manila, sa Pasig. Nag-open ang Dolomite sa nagligad to. Perti ka ang tao nga nagkalat to mga 50,000 no? Nagtelefon siguro tini sobra pa niya sa sobra pa niya sa tigkalalag ang nagdinugok nga mga katawhan sa Dolomite Beach Resort. Kaya ang pamangkot sila dati ang pamangkot sila di amo ni ano ang kinalain sang pagbukas dito sa Dolomite Resort Beach Resort kag pagbukas ang patio daw maamo ng yapon. Mas nabo pa ganit tao to sa Dolomite kaysa kung magbukas ang patio. Ilabi na ginsubong ginapatuman ang social distancing. Mahimo mga katawan kuha naman niya matured enough nga magsunod sa minimum health protocol kay para man niya sa kaugalingon man nila nga proteksyon. Pwede man lang na siguro yang malimitahan nga sa isa ya ka pamilya hindi lang niya magtingob kadto sa patio. Batch by batch lang. No? Sige. So anong pananawan ni isang mga kaparian na to labi si Father Jonas Sumagaysay sa parokya ni San Jose dira sa may Henrietta Village sa may barangay Singkang Airport. Ano ang pananawan sini kag ipasaysay nato nabi kung ano ang sa ilabi nga mga kaparian nga ti magsiling kayang mga kaparian kag sa simbahan Katoliko nangin isa na iniyak ka importante nga hilikuton ang pizza 1 kag pizza 2 ang All Saints Day kag All Souls Day, no? Isa na ini ka makabig naton nga balaan nga hilikuton ang sa diin hindi lamang ini nga tion nga ginhatag agud nga matagaan naton sang importansya mga minatay kundi amo mani ang tion nga nagabanding man ang pamilya nga nagapuli pa gani ang mga himata naton sa malayo nga lugar para nga makakadto lang sa patio ka makatingob upod sa pamilya
Kay pagkatapos ang tingkalalag, mapuli naman ni kundi ini sila nga lugar yang nagatrabaho. Kuha naman, sa sulod naman sa isa ka tuig, basi di naman makapamasyar. Doon mo lang niya ang tinion nga ang mga pumuluyong Pilipinhon, ang tagsa kapamilya sa mga pumuluyong Pilipinhon ang makatipon-tipon, makabanding, makakuan man makauli istorya man sa mga pamilya nga di kung hindi tingkalalag or Christmas no hindi man magkilitanay. Kung kisa gani sa Christmas hindi pa na magkilitanay kay ilabi nagig ko may sarili kay may mga kugalingon man nga pamilya nga naga-celebrate man sila isang Christmas sa ila tagsa ka mga puluyan do ini pa ganiya magtililipon. Kung ikumparar sa tingkalalag nga matipon kagidya kay ang patio nga ginlubngan sa inyo nga mata isama lang mo hindi man niya pwede nga may nalubong siya dire ang iban nga part sa iyang lawas dito sa Luzon may iban nga part sa sa Mindanao kung diri nalubong sa Visayas ang himata mapuli gidya ang nagaista na dito sa Mindanao mapuli gidya nagaista na sa Luzon kay magtililipon diri ka magsinalo-salo sa ginluto nga Valenciana ginluto nga suman o ano ba na nga mga kakanin nga masyado lang ini ka limitado kung sa ordinaryo ang mga inadlaw kay ini ang ginahungod nga lutuon sa tiyon sa tingkalalag. Ara na si Father Jonas sa Sumagaysay sa Piyak Kalinyabi okay sige kido lang alang pa si Kwan lang alang si Father Jonas si Father Agot no. Kilala sa tawag na Father Agot pero ang full name niya si Father Agustin Inayan no? Sa piyakili niya Father Agot mayong udto mayong to Bombo Daniel sa mga tagpalamati sa Bombo Radio. Sige. Ang ako nga ipamangkot na lang sa imo kung ano ang mga activity na lang himuon sa simbahan kay na-reserva ko abi ang issue sa bahin sa pananawan sa mga kaparian kay sa simbahan sa sinipagsira sa mga sementeryo daw na schedule ko na ipamangkot naman niya sa kay Father Jonas pero lang alang pa nga linya so ikaw lang unahan ko Father no considering nga wa naman ta sini mahimo kay hindi lang niya tungod sa executive order nga ginapapanawag sa aton nga city mayor kundi may arang niya sa order from the national interagency task force nga sunod lang tanan nga mga cemetery para nga at least manikaw lang kita sa mga pagginugok sa mga katawhan nga magpadulong sa mga patio. So bangod sini kay way naman kita si may mahimo ano na lang ang ma-offer abis ang simbahan para nga at least mapabili naton ang espiritu sa sining balaan abi nga mga adlaw nga ginpartiniser naton sa mga minatay Father. Okay, Bombo Daniel, no? Una kiti gina-consider naton nga kita nga mga Pilipino, mga sentimental, kita nga mga tao bala. Isa sa mga values nga ginapabugal naton is our close family ties. Okay. And that even extends sa mga utod na mga katapos ang panimalay, mga pinalanggan at mga nagkalamatay. Ang pag-practice naton sa pagduaw sa sementeryo, actually naging tradisyon, kamatahom nga bagay. We do not discourage that, pero ang handom naton nga matagaan siya sang essential pagid nga kahulugan nga mas madalom nga amo kinahanglanan sa aton mga minatay. Kung tanawon naton ang mga minatay nga ginlubong sa sementeryo, iban sa ila dira ginlubong, iban mga lawas, ang iban dira mga abo, they are already decayed, no? Ang mga dunot na sila nga mga lawas ag tulan ang ara dira sa mga sementeryo. Pero we respect that kay sa Christian perspective, gina-consider na human body is sacred, no? Di mo na, pero kung tanawon naton ining mga gisaganiti because of our sentimentalism nagadala kita sa mga pagkaon, sa mga bulak dira nagasindi kita kandila. They are actually our personal way of remembering them sa aton pagdumdum sa ila. Pero ang kinahanglanon nila ang spiritual nga bagay tungod sila mga espiritu. Ang sa pagmabugtuan sa ginhawa ang tao ka man ang buhi nga tao Bombo Daniel nagaupod ang ilawas sa espiritu ya kalag no. But when the person died, the body separates from the soul. Okay. So, ang atong lawas kinalubong naton ug gina-cremate naton, ang kalag naton munang buhi nagapadayon. Tungod kalag siya, hindi siya nagakinahanglan sa material nga bagay. Ang kinahanglanon niya is spiritual. Labi na gid ang aton pagpangamuyo, ang aton kung ikaw Katoliko pagkalan sa santos nga misa. So tungod kay hindi kita makatipon sa cemetery because of this higher cost, no? Ilalikaw naton ang virus. You can still celebrate meaningfully the undas
sa pagpagi sa pangamuyo ka sa pagtipon bilang panimalay, butang ka altar sa imo balay abi, ang nagapululi matipon dira, and then pray. Kung katoliko, pray the rosary, or you pray together kung hindi ka makatoliko, para sa kalag sa mga binatay. Because ang spiritual nga bagay ang ila kinahanglanon. Nabires aton sa punta taytay o ibang mga parokya, may araman sila grupo maagi no options. May surat circular ang atong obispo nga suggestion nga kung pwede magbuaw ang mga tumuluo antes ang pizza 1 or pizza 2 or pagkatapos ang pizza 1 o sa pizza 2. Agud malikawan ang pagtinumpok-tumpok, no? Pero dire sa aton sa punta taytay, naghimo ako sang misa 3 days mass ni siya. Halimbawa, sa pizza 29, 30 hanggang 31, alas 5 sang hapon. Pagkatapos na duaw dito sa sementeryo, mabutang kandila, butang bulak, let's make it a very, very essential. Let's pray together with the mass para sa kalag sa mga minatay. Kagina live stream, ang hindi makakadto, pwede makamonitor sa amon ng Facebook account. Sa pizza 1 kay sa pizza 2 amo man ang himuon ako. Dito na ko sa Secret Memorial, live stream nina. Kamay kumon nga responso para sa mga minatay. Siguro amo na yang ato pamaagi para nga we respect our sentimentalism, but let us abide with the essential thing na kinahanglanon sa aton mga pinatay. Okay, so ang inang himo mo yang misa, Father, sa imo na iya inisyatibo sa imo yang parokya natin si sariling tanan-tanan amo ginang paghimuon. Sa liwat kani, Father, atong schedule niya. Dere may arakat nga misa 3 mass, no, 3 days mass, 29, 30 ug 31. Alas 5 sang hapon dire sa aton nga simbahan sa Punta Taytay. Okay. Sa pizza 1 may 6:30 mass, pizza 2 amo man. Kag sa alas 10 sang aga dito sa Sacred Heart Memorial kay sakop sa amon ina nga chaplaincy. Aton nga misa dito live stream, limited lang kay yan sa mga administration. Pro live stream ina dan maresponso ako sa mga minatay dito. Okay. So bali daw amo man lang gyapon, no, kung mag live streaming kamo, daw pareho ba lang ala sila kay tungod nga dito kaya mamisa sa Quadrid sa Memorial Park. Oo, wala lang physical presence, no, pero common option naton nga mapadayon naton sa gihapon ang aton mga pagserbisyo kapapangamuyo sa aton mga especially the spiritual needs of the souls. So ano ang mga ang imo nga mga tumuluod ra sa imong nga parokya sa subong, ano ang ila nga mga may mga nag-iistorya man sa imo, Father, at sini? Ate may aratud, ate ordinaryo nga Pilipino na nagakasubo kay ara upod sa aton gihapon ng aton bilang balatsagon ang tradisyon. In fact, kami ganit sa una every November 1 nagahimo kami sa concert dira no sa Sacred Heart Memorial. Pero ginpatag ko sa ila nga we cannot do otherwise but to abide with the rules. Pero nanugunan sila katani. Gusto na ngambal mo kaina nagapiluli ang pamilya para sa pagduaw sa mga minatay. Pero tungkol silang kakinahanglanon, may shift kita sa paradigm naton nga mag-protect sa aton nga lawas, hindi lamang simply sentimental, but to be very practical and health aware. Amo gani man. Sige, anyway, ang mga kalag sa aton nga mga minatay nga mga himata siguro makaintindi man na, no? Ibala man ang sitwasyon sa subong. Anyway, basi next year mabalik naman sa normal, guro, Father. Kabay pa Bumbo Daniel, no, mabalik na ini kadamo sa mga na-miss na to nga namin ang mga bagay because of this pandemic. Lastly, Father, ang ibong nga mensahe para sa aton nga mga katawhan. Sa aton mga tagpalamati, no, bisan pa matuod nga muni medyo may kakasubo kita, pero pwede pa naton matagaan sa gihapon sang essential kag meaningful nga paghalad ang bulig kag suporta ang aton mga minatay pagi sa pagpangamuyo naton. Kundi makita makadto sa sementeryo, nagapati kita nga ang kalag hindi sa bounded sa space, no. Ato sa sapek kinabuhi hindi nga aralan sa sementeryo, hindi ang kalag sa kinabuhi ang aton pagpangamuyo, ang aton paglulupod bilang panimalay nga buhi. Kapag sinadya siguro posible makapahalipay sa ila. O kung ang pagsakripisyo naton halimbawa hindi ko na mag-inom sang soft drinks for the whole week. Akon nga kwarta nga gin supot-supot baka ako sa mga imol. Halad ko ini sa kalag sa akon amay o sa akon iloy. Inaguro sa mga meaningful na tawag indulgence of our sacrifices para sa ila. Sige. Father Agustin Agot Inayan, salamat gid sa ibong oras kag may hapon sa liwat. Thank you, Bumbo Daniel. Si Father Agot Inayan, ang parish priest sa St. John the Baptist dira iya sa barangay Punta Taytay, daw sining syudad sa Bacolod. Impunto una ang tagna diri sa tuda pagpangalagad sa panatuntunan Bumbo Hanay sa Odto. Si Father Jun na sumagaysay do lang alang gid iyang linya.
Kay ang sa kay Father Jonas Sumagaysay ang ipamangkot naman naton siya ang mga reaction sa mga kaparian kag sa pila ka mga tumuluo sa sining pagpasira sa mga cemetery. No? Kay may mga comparison ini sila nga ti pasirang cemetery ang mga malls gani way masira. Okay. Sige. Si Father Jonas Sumagaysay sang parokya ni San Jose sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport. Sa piyak linya si Father Father Jonas Sumagaysay. Father, may hapon. Hello Bumbudan. Sige, I think nabatian mo siguro. Okay, Father, okay na subong. Batian mo na ko subong, Father. Hindi siya. Okay, sige, abe. Pero lagi dan, maplastar ako dan, kanda hindi klaro dan. Sige, abe. Gachapi, sa? Okay, sige. Pero klaro, imo nga audio diri sa akon. Hello, okay na lang. Okay. Hello? Subong, Father, okay na? Dalagit daw di. Sige, abe. Tagay, abe. 2 minuto banwa, nagkaligad sa tagnang ilauna, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhanay. So, upo naman natin subong si Father Jonas Sumagaysay, no? Ang parish priest sang parokya ni San Jose. No? Okay? Sige, we. Kayo natin ang ato na signal anay sa kay Father. Father, okay na ang audio naton? Okay na dan. Sige. I'm sure na batian mo, bago lang, imbis nga ikaw unang interviewon, una na lang namon si Father Agot kay di medyo no busy ginang ibong telepono. Anyway, ang yato, ang parte man nato sa mga misa nga himuon nila sa iyang parokya. No? Ang sa akon lang nga pamangkot sa ibo, Father, ang issue is about the closure sa cemetery nga tidaw kadamo gid sa mga nag-react nga for the second time, last time sirado man ini subong sirado man gyapon nga daw may mga nag-react nga gambal nga daw okay naman nga buksan kay daw nagtahaw naman ang virus. Ano ang mga feedback sa imo da kag feedback abi sa iban pagid nga mga kaparian sa sining pagpasira sa cemetery sa sining espesyal nga okasyon para sa mga minatay? Okay, actually dan ang gagawin kita ya bilang simbahan, bilang tumuluo. Kami nabog kita ya sang mando or order nato na sa task force nga ang bottom line kita na niya amo nga magpa-kontrolar sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Okay. Pero ang ako na niya sa side na ako na pala naog natanaw na sa diri nga daw parang hindi siya bala consistent. I think hindi siya bala klaro on the part man sa sa simbahan abi kag sa ato mga ordinaryo nga pumuluyo kay once a year mala ini siya mo once a year mala ni siya ang isa ka tradisyon sa simbahan nga nagakadto nga aton mga tumuluyo sa patio kag of course kung mabatian naton gani sa dito Manila gani tinagadown trending naman yang kaso in fact gani yang si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion napahayag sa gani nga amat-amat na gani ginabuksan gani ang mga cinemas, ang mga sinihan, ang mga movie houses, no? Tag in pag gani kasi sa madlabi ang Dolomite area gani nga nagabisita sa mga tao to sa White Sand kag nagdagsa kag naga-attract ina siya na taon na ton opening kanami kag ang social mobility nagataas because number one yun nang isibiya na to na mapabalik sa normal ang aton nga ekonomiya. Sa part na sa aton nga sa reklamo ako labi na reklamo naton sa simbahan nga ining aton pagberto sa aton patio pagsiyalo sa aton patio daw nagahatag ini sang yamo kag daw reklamo sa pila sa aton labi na sa mga magagbay nga utod naton nga mga negosyante para sabi sa mga manog kandila manog manublihan bulat, nagkapanilo da. Dito sa patio, kasi mo ginoo, Father, once a year gilang na, dason, no, kasi nakasaka, masubong ang presyo sa gatong, kada halos simana, kapigado ko subong, isa lang sa hawla niya, bala makabuli sa amon income, kaya makapapintiyan sa mabuhi, lato-lato na daan, subong nga aton ipagitanan sa aton mga kauturan, isirhan siya,
daw hindi siya consistent tungod kay ti maski naton mga mall sir wala ka bisita kita gahapon. Grabe ang dugay sa mga mall sa atong mga kauturan sa mall kay nag-aara ng pasada sa sale bumudan. No, ti kadabo tao ti kung kita may transmission ni nga ang ginasigul out na to yung patio nga one side wala ni kung dito kita sa mga mall wala super spreader. In fact, ang super spreader ko talo kung rin so sa mga eksperto na itong ganyan kasi nga para sa mga crowded close area mga mall ara dang makatalagom ugali kaya nga ito ginambal sa atong natumal na ito nga i-observe pa lang ang protocol, ang face mask, ang social distancing, ang face shield. Sa muna wala, siguro I think hindi mo mabuksan ang ating mga patyuro kasi i-observe ito na ang minimum health protocols. Damo na akong point wala. Agod nga, balansi man ba yung atong ginapangayon nila? Balansi yung naton. Paano yung karoon niya ang ordinaryo nga masa? Paano yung karoon magagmay nga mga kauturan naton nga mga katigado? Talaga sa linya sa kinawala. So, balik ako sa dalago, yung negosyante, daw okay ang natawag naton open economy. How about na open economy sa mga ordinaryo nga mga nagabaligya, baligya bulak, baligya sa kandila, mga nagabaligya pagkaon. Kaya makita sa ato mga drivers, kaya kung ini 29 to November 2, pasahiro ni siya mo kaging na-look forward sa ato mga jeepney drivers. Kung makabos na, wala isang tihon. So, sa imo pagtanaw, Father, sa imo pagtanaw, bali, kuwan ini siya, amo to nga hambal mo gina, inconsistent ini siya, kag daw ka double standard ba lang nag-open kita sa mga malls, kag ibang mga balalagyaan, ang mga movie houses, gani, okay na, may buksan na. Kay tungod ang issue sina the reason is economy, no? Economy sa mga dalagko ng mga negosyante, pero how about ang economy naman sa itong mga remedyo general? Amo na natin ang makaluluoy na ito niya mga kauturan. Iba din na bala subong, kabalo na kita subong nga ang natin pagsakay sa presyo sa gatong kabi nagigya ang kapiot sa panabuhi. I think hindi ko okasyon sa simbahan nga magpatigayon sa tradisyon na nimo. May mga tao ginamakatas patyo. Kundi daw buhi-buhi portion pala siya. Buhi-buhi sa aton ni Sikaparehos. Hindi ko kahangop kung ang nga nalakitaan nga dako nga okasyon sang transmission ang simbahan, ang patyo, ang sementeryo. So in fact, wala kita kabalo man sila nga ang grabe nga super spreader, inagani ara sa mga close area gani, ventilated area. Pero ang nila gani mas matuon nga ara siguro sa mga mall, pero kasi ang ginapatuban na daya bala na tuksok lang pismag. Tuksok lang facial. Kag physical distancing lang. I think kung dito man na mahimo sa aton mga sementeryo. Kag may sapo ko natin andan nga pero ano pag-imagine sa National Task Force na ang crowd nga nag-draw sa mga patio na pareho sa naligan na antes ang pandemic. Ako kapatid ko may isa lang ka 30%, 40% niya ang tao hindi amo ni kalamuon sa patio. Correct. Tama na subong ka-aware sang tao. Sang tawag na obserba sang natawag na COVID. Ang ilaya nga pag-intindi sila mismo ya kabalo sa kung anong dapat hindi dapat imuon. Kaya mula ako nakita ang tani malati binay-encourage nato na pumuluyo nga magpatigayon sang anong imuon nga kuan sa balanse lang. Dason si ngabuton lang naton diri ekonomiya na bay magbibigay kita. Pero how about the ordinaryo nga pumuluyo? How about ang mga magagmoy na ito ng mga negosyante sa bilog ng Pilipinas? Kung hindi na ito nahangpan nga amo na ng mga order, and yet, daw kabalik awot nga sitwasyon balagan. Okay, sige. So, sirado ang sementeryo pero ginabrihan ang dolomite. Nag-gather to sa father sa mga 50,000 kuno ka mga pumuluyo to? Oo. Mo na dando inconsistency katama sa pananawan. Masubok kay sa aton nga mga magagmay nga mga
kauturan bala nga nagasalig lagas kinawala. Paano nila karon? Muna ginamat kag ginakaluoyan sa aton mga lideres sa simbahan nga wala na gani sa pagpunto sa pagtuluhan ini gani aton na seriya. Kon balance yun, balance di magidiyaman jang ekonomiya, kag sa kaing lawas, balance yun ta sa No, pero hindi it should not be on the top level abang sa mga dalagko lang negosyante. Ato man tamdon magagmay nga mga ordinaryong pamuluyo na nagaimakas adlaw-adlaw na makapa-PNP-yan sa ila katigaduhon. Kaya muli, okasyon sang pista minatay nila ko niya bulig. O pa, pamangkota, konti lang kami lang na mabase sa ila. Maski ni manubulak niyo, kaya wala na mabalaan kung ano nga adlaw, ano nga pizza, makadto ang tao sa takyo. Kasi why na yan ang desertec na pizza. Kasi sigurado kuya, kaya damo ko na batan rin nga interview ko, kaya pamangkot yung mga tumuluyo ko, hindi na makatos takyo, dito lang na simbahan na sindi. Dito na sila yung mga dakop na mga di na lang sila yan. Okay man na, pero kung ibutan natin sa perspective sa natawag na pagbulig sa iparehos natin sa ila katigaduhon, why ni siya nag-draw sa natawag natin nga pagbilirijay, mga inokasyon sa ilaman nga kasi suta nga PNP yan sa kinawala sa natin mga kauturan nga sigado. Okay, Father, kumong ti ari naman ni order na ni executive order kag sa aton nga syudad kag NIATF amo man nag-recommend man nga dapat ipasiran lang ang mga patio. So ano na lang ang mahimo mo bilang parish priest dira sa parokya ni San Jose? Muna lang actually ginatuman taman ina nga mga order kay ang aton niya nga local nga panguluhan niya ga pati man na sa gaduman sa national nga mandate. Suwa no. Kunti asa aton na diyan di mo na gikopera kita Japon kasi ang amo na gina-tagaan talang ti giyang aton mga tumulo kasi sige din lang kita mas tipon sa parokya kag idang pizza 1 na pizza 2 no amo na ang aton pagsaulog sa Santos sa Misa. Iban sila diri lang ro mag panaging magpangamuyo kag mag duaw o kag mag sindi sa kandila sa aton mga kauturan nga mga nagkalamatay. Sige. Okay, sige. Lastly, Father, ang ibong nga mensahe para sa mga tumuloon naton, particularmente sa ibong nga parokya, Father? Okay, sige. Ang ako lang kanugyan ko in behalf sa akon nga parokya, kaya of course, sa mga kauturan naton nga tagpalamati lagi sa Radyo Bumbo. Muna, ang pizza uno, imoon, kaya dapat sa udo nga wala ka physically dito sa patio, pero ang tulugan sa pag-ampo, sa paghalag sa Santos nga pangamuyo, para sa ato mga kautunog kaliwan, padayon na to ni siya imuon. Kaya mo nagila niya ang isang expression sa aton pag-ulikid sa ila. Nagkakinanglan ka bulig sa aton. No? Hindi naman takatok-katok ka fellowship sa patio, pero by essence, no? Imuon talang sa halal sa Santo Misa, sa papangamuyo, kag muna padayon niya pwede mag-coopera, no? Para sa pag-imo sang buhat ng kaluoy, buhat ng gugma, kag ang inabalan na palay pag-operar lang sa sigyapon sa gobyerno sa vaccination program. Pagpapakuna kita, kag agmabadasig kasi ang mula nilang ginagawa mo nga hadlok kita laton na tunanay, kay magol kay ina pa niya po ng aton bakunahay sa aton sa Pilipinas. Sige. Father Jonas Sumagaysay, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Thank you, Gidan. Si Father Jonas Sumagaysay, parish priest sa parokya ni San Jose, mga kabyanan sa may Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, sining syudad sa Bacolod. 14 minutos, banwa, nakaligad sa takna ng alauna, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, mabumbuhanay sa unto. Magabalik ang ining palatuntunan, pagkaligad gilamang sa pinakamang importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Paradyo Bombo. Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa 19 minutos nakaligad sa tag nga launa. Ano na to ang update sa police station number 3? Sabay sa sining nagligad nga mga sinimana gintalakay naton ang online scam. Daw kay nadumduman nyo to banwa nga ginreklamo man tong police station number 3 kay sa report sa mga complainant diri nga nagapadulong sila sa police station number 3 apang wala gin-blatter ang ila sining nga reklamo. May payag ang station commander sa nga police station number 3 kung nga ang nga wala gin-blatter ang reklamo kag may payag man kung ano ang pag-attender nila sa nasabit yang mga complainant. Tikwao naton ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Ano na to ang sabat daw sa station commander sa police station number 3 sabahin mga kabiyanan sining sabahin sa sining reklamo sa pinaka mga complainant nga wala gin blatter ang ila sini nga reklamo. Ano ang mga rason na ibaluon naton abi upod sa report karon ni Bombo Franz Andrew Burgos sa piyag linya. Bombo Franz, please come in. Pumunta sa nagligan nga mga sinimana no nag-usbong naman ni Bumbudan ang issue sa nasiling ning scamming no especially diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Kag sa pila ka bahin sa probinsya kag nagapakalabot na ni Bumbudan sa bahin sa Luzon area no which is may mga pila ka mga na patihan nga mga biktima sang nasiling ning scam no ni Zayla Dalida kaysa ni Bumbudan ka online seller man no so subong tingin na pangita ni siya Bumbudan subong tingin na sa mga updates bala na nungod sa sining nga issue as of now ti wala pa gyapon si Zayla Dalida na nakita no kung sa di na ni nagpadulong subong nga nasiling ni nga ako nang ginaligar nga scammer no nga from Barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. So diri Bumbudan may because sang sining pag-scam ni Zayla Dalida may pila ka mga biktima no nga mga Tagalog speaking ni Bumbudan nga nagpadulong gid mismo diri sa syudad sang Bacolod para i-report o kon magapangayo sang bulig para matukiban bala Bumbudan kun di na ni subog si Zayla Dalida o kun ari diri sa subong sa syudad sang Bacolod o kung sa din nga bahin, no? So, may ang nasiling ni mga persona, mga lunsay, mga Tagalog speaking ni Bumbudan, which is from Luzon, nagpadulong diri sa syudad sa Bacolod para magpa-blatter, no? So, para sa ila, kay ang ginalauman ni nila Bumbudan, kay tungod si Zayla Dalida, diri sa Bacolod na galin, kag taga Barangay Bata, so nagpadulong sila sa nasiling nga police station, kay basi pa lang bala ipa-blatter, bala kag matutukan ng ilan nga reklamo. Pero diri Bumbudan no, doon man sila, doon nag-wonder man sila kung natingala man sa Bumbudan kay tungod nga hindi ni sila kuno pag ipa-blatter lang na sila nga reklamo about sa kay Zayla Dalida Bumbudan no. Tungod sa siling isa ka pulis dara sa bahin sa police station 3 hindi kuno ni pag-blatter kay tungod nga amo ning natabo no. Pero Bumbudan ging contact nato ng hepe sa police station 3 para matagaan sa klaruhan. Ano sila ni pag lang hindi sila pwede maka-blatter. Bumbudan nag-mention diri sa ato nung hepe sa police station 3 nga si Police Captain Richard Farito. Nga Bumbudan kung sa diin kita nila natabo ang transaction kag kung di na patigayon bilang na sila nga ka-transaksyon nila. So dapat Bumbudan dito gid man nato gali patigayon nun ang pagpa-blatter no hindi diya diri sa syudad sa Bacolod no nga dito kay dito na tabo ang transaksyon. Yes, amo na Bumbudan ang na-mention sa aton sang happy no. Hindi ka man makasiling ang transaksyon dito na tabo kay online man ni kung magsiling yang dito ang nagtransaksyon ang katransaksyon ari man diri sa area sang station 3 ti isa din ang dapat nga sundon ang dito sa lugar sa nagtransaksyon o kon ang sa lugar sang gintransaksyonan kay kung magsiling ka nga online hindi man iya ka makasiling yang
ang personal nga nagtransaksyonan ay sa isa lang ka area, kay pwede man na iyang makonsider nga ang transaksyon diri na materialize sa Barangay Bata, pwede man nga dito sa ilang lugar. So hindi ayan nga pwede malanay nga i-blatter dito, may option ang mapa-blatter sa nga dito sa mapa-blatter o kundiri kay online ang transaksyon mo. Yes. Amo na po muda, no? Base may mga ginasunod mo ni ang mga kapulisan. For example, kung kung sa nasakupan, nibla sa jurisdiction sa police station 3 ang nasilinibi nga transaction. So, posibilidad ginabumudan nga pwede na nila ma-blatter. Pero na-mention din rin, no? Kag ginaklaro man mismo sa hepe sa police station 3 nga actually bumudan ging cater manigali nila ang mga nasiling nibilang nga mga biktima. Dira sa police station 3 kag natudloan para gitudloan bla nila bumudan. Kung ano gid man ni ang dapat nila nga himuon, gin-mention man sa nga nasiling to nga police, no? Dapat dito ginato sa area kung sa din nasiling ang pang-scam or din na tigayon ang nasiling ni nga transaction between sa ila kag sa kay Zayla Dalida, no? So muna siya bumudan nga ginatanaw man sa nga police station 3 pero draman sila gyapon bumudan, no? May nabatol man natang station 3 nga mga taga Luceb lang mga taga Bata, no? Kay mga driven sa bahin sa nga Bacolod nga nagpa-blatter man tagali bumudan but from Barangay Bata nagiling nga mga nasiling nga mga biktima. Bumbo Andro, dapat siguro ma-upgrade ang aton nga mga kapulisan sa pag-identify sang area nga nakomiter ang krimen. Kay kung online, hindi mo niya masiliya nga dito lang niya nakomiter ang crime sa kundi man siya nagtransaksyon nga lugar. Halimbawa ako karon ari ko diri sa Bacolod, may katransaksyon ko to sa Iloilo. Te ang transaksyon nanay namo niya online. Why man di siya, why man ko to? Ara sa kanginan ang transaksyon namon. Te pwede man niya maka-insister ako yang dito natabo ang transaksyon sa Iloilo kay tag Iloilo nga transaksyon ko ang sa Iloilo nga transaksyon ko pwede man makasiling nga diri natabo ang transaksyon kay diri ko sa Bacolod. Paano nila ma-define ini karon? Amo na po muda na. Kasi ako nga pagtanaw niya tinamad na nga nga rason nga magambal nga dito kaya mapablatter kay taga dito ka. Ti taga dito siya tuod gani pero kay ang transaksyon subong online. Ano ba nando daw ka makasiling tabla nga amo na ni ang wala nag-upgrade ang aton kapulisan sa pag-identify sa matutuod nga kundi natabo ang transaksyon. Kaya daw sa pamatyagan ko daw wala sila sa inalungong parte sa online nga transaksyon nga masiling abi nga kun online wagid kamo nagpangonsulta dira nga kun online nga transaksyon ano gid bala ang sino gid dapat nga patihon sina diri ang lugar sang nagtransaksyon o kun ang lugar sang katransaksyon sa nagtransaksyon. Bumbo France? Ya mo na bubutan ang ginadako nga pamangkot, no? Kay kung mo nga ari nagilang diri ang complainant kag taga diri ang gina-complain kag ang transaksyon natabo online hindi ta na lang hindi na ma-justify nga gin-blatter kay although magsiling nga taga dito siya sa kung sundon ginaton ang rules nga dapat kundi na natabo ang transaksyon dito mapablatter. Di paano nyo sir masiguro nga dito natabo ang transaksyon kay online kaysa cellphone man lang yan nagtransaksyon nanay. Gani. No? So tiya mo na bobodan nung ginatanaw man sa police station 3. Actually, iway man sila bumudan ni Guro nagpangindi man bala no sa sinasilining mga complainants pero base man sa mga panalaysayon sa mga kapulisan dito sa police station 3 tingin man nila bumudan gin cater man bala nila no kagin tagaaman nila sa nagakaiguman bing atensyon ang nasilining nga reklamo pero subong dito amo ginagdako nga pamangkot kon sa diin gid man nibla nga specific nga lugar no sa nga nasiling nga transaksyon kag nagluntad o kung naggangat ini sa palpanginto bombodan no ti do ka dapat siguro kan gid ini dapat gid siguro ka diskusyonan ini kag gray area ni siya Bumbo Andro nga kun ang transaksyon gin patigayon online sa diin mapablatter ang naskaman ang gin-scam mapablatter siya bala dito sa iyang lugar o kung dito mapablatter sa
kundi man ang lugar sa iyang transaksyon. Kag sa diisin paano ini i-determinar ang lugar nga sa diin dira nagluntad ang transaksyon, kay paano ini ma-determinar kay online di na kwan sila di na magapangibabaw sila diri ang lugar sang biktima o kung ang lugar sang suspitsado. Yes, amo ginabungbutan no kay mention diri sa police station nga. It depends kung nabungbutan kung sa dahil nagid man ni kutob ang sakupan sa ilang jurisdiction bala, no? Amo na ang explanation nga aton nga nabaton man sa mga katapod dira sa nga police station 3 no para sa ilang nga pag-imbestigar man sa nasiling ni nga pag-scamming sa ilang dalida. Pero bungbutan no, i-check ni nato man kung may kung nag-connect man sila bungbutan or may kaupon man nilang NBI sa mga investigasyon no nanungod sa sining scamming ni Zaila Dalida no bumutan no, pero ano man sila gatingwa man sila bumutan nga base pa lang no. Kung may pila ka mga biktima nga diri sa aton kada sa kupan sa ilan ning istasyon may matagaan man sa kasanagan na bumutan kaasog na kay si Zaila Dalida wala pa ni gyapon nakitaan kag hindi pa matumo sa iya ning mga himata kundi ini sa subong nga padulong bumutan. Okay, sige. Yes, bumutan may dugang lang ting impormasyon kag pahayag ang hepe sa nga police station 3 nga siya Police Captain Richard Fajarito. Ano ni dapat ang tagay mo sir, especially sa mga gusto magpa-blotter dira sa mga sa kapulisan sir, sa mga police stations? So ang due process na sir, kung di natabo ang transaksyon, ang pansin ang duwa ka complainant nga man dira sa inyo, reklamo nga silinggin balibara dira. Actually wala na ginadvisean sila. Nabalik sila dito sa Manila. Kaya dito na natabo ang transaksyon ni sang ila na nga kuan order nila sa alleged nga taga-bata. So dapat dito sila mapa-blatter hindi kay diri sa amon nga jurisdiction kay wala na din natabo sa area na amon ang transaksyon nila So posible dito gid na. Sir Farito, i-clear ko lang, ano ni sa mga Tagalog speaking sila no? Yes, sa Tagalog kag ginasugid nila sa amon nga address taga Manila man. Di wala mo damo subong ang nagakuha, damo ang reklamo tungkol sa mga scam nila. So, na-advise na kung sa ilang, hindi sila mapadala-dala dali kay tungkol na mo imo sa nga mo sini. Dapat makita nila ang items. Ito sila mag-good sa kwarta nila para hindi sila mabiktima. Kasi may harap kita nga kuan mong jurisdiction bala nga tinatawag proseso kita. So hindi man basta-basta kita nga mapagusto lang at nga din kita mapapagawa. Unless kung tira natabo sa area namon siguro, so makita din natin na kuan. Yung kita kabalo, isa kami even though wala kami kabalo kung ano ang kwestada sa minatransaksyon sa dito sa Manila na tapos. Pero Sir Farito, sa update lang may mga Dali gilang Bumbo Andro, diri palso di ang sabat gini ni Police Captain Fajarito. Kay masiling siya nga gin-cater nila ang complainant. Kung gin-cater yu, tititanin na balaan yu kung ano gid ang nature sang ilang kuan ang nature sa ilang reklamo. Like for example, hindi makapatod si Captain Fajarito kung bala dito gid man natabo ang transaksyon sa Manila o kung diri natabo. Kag ikaduha, hindi siya patod. Why gani siya kibalo nga ang transaksyon online? Why sa ka-mention nga online? Kaya kung nakabalo siya nga ang transaksyon online, tani nakapaminsal siya online ang transaksyon, hindi ta na mapatuod kung diin kay sino jurisdiction. Kaya pwede nga jurisdiction dito sa lugar sang complainant, pwede man nga ang jurisdiction diri sa lugar sang ginreklamo. Kaya ang transaksyon online, cellphone, ang cellphone mapamangkot mo na ang kahawaan nga magsiling sa din gito nagtabuay ang transaksyon sang duha sang nagbaligya kag ang manugbakal sa din to nagtabuay ang ilang transaksyon sa din nga bahin sang Pilipinas nga nagsinugat anay ang ilang signal nga makasiling ka nga dito gid na consummate ang transaksyon kaya bisan sa sambal dito hindi gani patod kung paano natabo tong transaksyon nila nga kung natabo to sa Manila o kung definitely dito sa Manila natabong transaksyon kag diri sa Bacolod kay cellphone nanay sila mo ay nano daw ka budlayaw ang transaksyon dito natabo sa Manila kag diri natabo sa Bacolod duha ka lugar
Therefore, pwede ito mablatter sa Manila, pwede mablatter din sa Bacolod. Kasi sino makadeterminar? Sino nga technical person ang makadeklarar nga na-consummate kag nagtinabuay ang mensahe nila nga duha sa Mindoro, o kung dito sa Palawan, o kung dito sa Iloilo, o kung dito sa Mindanao. Abong bulito, madeterminar ta na may instrument nga maka-detect kung di nagtabuay ang transaksyon na isang duha? May aras ang instrumento maka-detect sa bulito ay sa imo pagkahibalo abi bilang ara ka sa technical technical side maka-determinar ang may instrumento maka-detect hindi maka-detect kaya ang halimbawa Bombo Andro nag-text ko sa imo nabaton mong text message ko nabaton kuman ang imong reply sa akon kaya pamangkot na karon sa di na natabo ang aton nga sa di na natabo kun ang aton nga pag-teksanay. Natabo ang pag-teksanay ta diri ko sa announcers booth dira kasagwa. Sa di nga parte sa asang lugar between the announcers booth and the outside announcers booth di na dayon nga area nagtabuan na ang aton nga transaksyon. Kaya di ta mapablatter. Yes, correct po muna, no? So, sa police station 3, hindi mo mudan no? Kahit tungod nga... Pwede mablato sa station 3, no? Galing kay why nila yagin atinder, that's why gani si Parito ay kay balukon, hindi siya patod siya nga sabat. Nga masing siya nga, base sa dito na sa Manila, kaya daw dito na gurong transaksyon, daw ka guro-guro lang gani siya. Tapos masiling agin cater ni. Amo ni kabudlay madakpan ang mga kawatan, ang mga scammer, kay hindi man alerto ng aton nga mga kapulisan, kay hindi mapisan nga nga hindi do nila para nga madakpan gid. Kaysa sinila nga punto nagapakita nga pawala lang ho. Tapos masiling agin attender gin cater. Kung gin cater yun ay balaan yung kumpleto nga detalye. Sa sining mga reklamo, pagkabalo nyo lang Tagalog speaking nga nagpalapit na ka mapablatter. Makonklud na dayon kamo nga dito natabo na consummate ang transaksyon sa Manila. Paano kamo nakasiguro nga dito na consummate ang transaksyon? May ara kamo instrumento nga naghambal karon may ara kamo sang gadget dira nga naghambal nga dito na consummate ang transaksyon sa Manila. Nga sa nagtransaksyon na ito ato dito ang suspitsado sa Manila kay Wayman. Kaya sa magtransaksyon na sila ang suspitsado ari diya sa Barangay Bata to siya Bombo Andro. Yes, correct. Sa Barangay Bata si sa Dalida, no? Sa Barangay Bata kag ang transaksyon dito sa Manila. Kaya paano ka makasiling karon nga dito na consummate ang transaksyon nanay? Kaya ang duha ka partido ang nagtransaksyon kag ang katransaksyon sa duha ka mga nakalain-lain nga lugar. Yatis nga. Why ka mo abi nagato naman ang hambal ko permi nga ang kawatan, ang mga sindikato Bombo Andro, kada adlaw nagatuon kung paano sila nga hindi madakpan. Santa nga aton mga kapulisan niya, ang mga old style nga mga investigation pa ang ginahimo nila kay why nagatuon kada adlaw. Ari na kita sa moderno nga panahon nga ang transaksyon online pabilin kamo gyapon sang sinauna kag traditional nga mga transaksyon. Bombo Andro? Yes, amo na ganibong buda, no? So, base na sa investigasyon man. So, kung para matumod, gid man kag matutukan, gid man ni bumbudan, so dapat ang ilan nga mga advancement nila, no? Sa bahin sa ilang investigasyon, so dapat ipasan nyo, pagid para matumod, gid, no? Kung sino, gid man nila bumbudan, ang, kung sa gid man nila naluntad. Kaya actually, kung tanong natin, may mga, through chat messages bala may matumod mo man na kung din man na ang area bala kung din na sending na siling nga message kay may mga mas laban gani kun aton yang usisahon kay aton yang analisahon mas laban gani nga ang transaksyon diri gid na materialize kay diri gani ang items mo. Ato ditong item sa Kuanaw sa Manila kay Wayman ari man diri ila budiga iya sang ginaaligan nga scammer. Mugit gani, no? So, man. Okay, kaya mo na nga mismo ang payag sa mga kapulisan sa Police Station 3, no? Nanungod niya sa mga complaints, no? Nga nagpadulong dira sa ila.
Kagila man mismo ni nga advice. Insakto na yung hambal, Bumbo Andrew, insakto na hambal ni Kwandio, sa isa man rin nga nag-comment rin. Siya Bumbudan, ang jurisdiction sina, dirigid man sa place sang seller, cause may consummated payment na, no? Natabo yung payment, consummated ang payment, dirigid ya. No? Ang purpose nga blatter, complaint para masampi na ang seller to explain failure to deliver. Yes. Tiyan mo na nakasimple na, bunano man. Inaya ko nagatinabag kita ya, kay gusto kita ya nga magpatawhay lang ya, para nga wala na kita sa obligasyon, amo na lang na yung irason naton, Bumbo Franz? Yes, amo ginagani man, no? So, well, at least Bumbo nila, yung may mga complaints kag na may mga nabato na tagaling mga informasyon na doon nagamat-amat itong pila ni ka mga biktima Bumbudan bala files ang ilan nga mga nga reklamo no batok sa kaya Zayla Dalida kay subog si Zayla wala ginigyapon Bumbudan batia kundi sa subog no? Kundi na niya nagasuhot nga buho, mismo ang pamilya, way man nakabalo. Kung diin na niya siya subong pangitaon, Bumbudan, at least sa mga... dapat doon tadi niya, trabaho na niya sa Station 3, gani Kay may ara sa reklamo, kag ining suspitsado, ara lang niya sila nga area of jurisdiction. Ano nang ginhimo nyo para nga mapanilagan nyo ni? Kung di nila kanto ang suspitsado, para nga ma-invite ini siya for clarificatory questioning, Bumbo Franz? Correct Bumbudan, no? Tayo subong way lawig na, no? Malapit na dugay-dugay sa kabulan ang pagpangita sa kay Zayla Dalida matapos ning ginaligar, no? Nga nakuha ang hindi maglubo sa 5 milyones pesos, no? Nga nakuha sana sila ni mga biktima Bumbudan, no? So tiyaton kini maning tutukan man kay sa subong, no? Hasta nga makagwa si Zayla Dalida para anuman Bumbudan makahatag man sing nga bahin no kung ano gid man ni kamatuod bing mga aligasyon sa iya kung tuod gid man ni ang 5 milyones nga iya ni nga gin kamol no sa nga siling ni nga mga nabiktima ya Bumbudan online na shopping or online na transactions Bumbudan. Amo gani ano na tong update sa to nakapa-NBI sila ang pinaka matabo na lang si Datson amo ang magpa-NBI. Yes, amo gid no. Ato ni Bumbudan nga gin-check man ang National Bureau of Investigation diri sa siyudad sa Bacolod. So far to way pa man balik man sa ato no si Attorney Baldovino regarding ni Bumbudan kung may mga complaints na file no sa batok sa kay Zayla Dalida. But Bumbudan sa Station 3 lang gitanay ang ato ni nga nabaton man nga mga blatters na nungod sa sining scam nga involved diri si Zayla Dalida Bumbudan. Sige. Kay amo man tong yapon ako padayunon tani interview sa kay pamatian ng interview sa kay Police Captain Richard Farito ti amo naman to nung kaundan sa to Bumbo Francis nga Bumbo Franz nga ang gin-attender nila ang complainant pero way nila makuha sang kompleto nga detail sa complaint kag way nila mablatter kay posible base dito niya ang natabo ang ang krimen sa Manila base Bumbo Franz. Kaya mo kinapamuda nagtako din nga pamangkot no hindi gid na ni bala ang matutuod bala nga lugar kung sa lingid man ni nagluntad ang pag-send sa mga or pagpatigay ni Zayla Dalida Bumbudan no so ang pamangkot diri sang ginabayaran si Zayla Dalida di niya ginkuha ang kwarta dito sa Manila dito sa Mindanao o kun diri sa Bacolod. Namon na da no. Kaya tiyo na gid nga consummated gid ang krimen kay nakabayad gid ang biktima mo. Mo gani no. Kay isa pa mo mo nanti way man natumod kung ato siya subong ako ato to sa Manila during the time or ready sa siyudad sa Bacolod. Pero tiyo mo na kita mo gani. Tiyo mo ready siya Bumbudan ba sa Bacolod na 100% ginaya. Bumbo Franz. Yes, kita mo si Captain Farito ay gani si Kibalokon bala ining ginareklamo at to sa Manila sa ginapatigayon ng transaction mo. Correct yan. So kasi ganun wala nila mo sisa tong kumplinan. Kaya wala nila makater. Simple nga lohika. Correct, no? Tiyan mo na, ganing ni mismong iya Iloy, no? Na pagbalik niya lang yung anak niya, nadula lang, no? Pipitin, so doon nadula na tayo, hindi. Pagka pila ka oras, din try nga kontak,
wala gid no ini sapat Tapos wala kabalong ginikanan kundi siya kaga wala kabalong aton nga mga kapulisan dira pero kung tanaw mo sa social media siling sang nag-text aton diri siya ang yan nga pakaisa nagakadto na to permi sa iya balay sa Kamilya ko daw kag nagapost permi my day nga ara sa balay sang iya pakaisa nga si Zayla. Abaw. Grabe. Abot ko ba hindi man ng station 3 siniya? Tiko hindi ni bumutan niya matap na yati, hindi niya mauntat ko. Ilan tayo kabalo kung mabasi magamit sa bilay nga persona, di ba, no? Tapos na idaan mo, no? Kaga makapadayon pa pala. Subong guro sa subside ni ang issue ni Zayla Dalida, nagapangita man na siguro bumutan sa pila ni ka mga giyaman para maka, panumbalik naman no? Sana siling ni mga ginaligar nga pagpang-scam pero bumutaan as long as hindi ni siya magwa o kamakitan hindi ni maway ni isang kalinong ang mga nabita ni Zayla Dalida bumutaan. Amo gani man di karon ang pamangkot di ina ni si Zayla kag ano na gining matutuon nga status ini may investigasyon ba lang pati kayo ng kapulisan o kung wala ang sabat wala kay wala sila jurisdiction. Yes, mo gani bumutan. Ang kwan sa ang malyabis na di ang mga biktima, no? File kamo sang formal complaint kay parang mapasakaan kaso ining suspitsado kaga ko nang lanon gid pangayo kamo sang assistance sa National Bureau of Investigation para nga matutukan ang ining kaso. Bombo France. Yes, amo ginabumutan ang pinaka-basic ng butang dapat nila ubrahon no sa ato nga mga nabiktima. So dapat kung gusto gid nila bumutan matagaan gid sang sang nagakaigo ni nga mga tikang kag magilayon nga matapos na ni kag dakpan ni si Zayla Dalida. So dapat no padulong gid sila sa mga concerned agencies kanay sa National Bureau of Investigation. Kay as of now magadaga samtang nagadugay ni bumutan basi bala kung sino pa pala, mabaon na lang sa limot ang ining scam kagang ginaligar ng 5 million pesos nga ginkamol no ni Zayla Dalida bumutan. Okay, sige. Yes, bumutan no para sa panglagay sa bumuan ni Soto ni Bombo France Andrew Burgos para sa pabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Dapat mga report di Bombo France Andrew Burgos daw sa mga complainant tuturan nyo kung nagpa-blatter na man ng kamo kag gusto nyo nga mabawi ang inyong gin kapital dira nga gin kamol ni Zayla file kamo sang kaso tuturan nyo ang pag-file sang kaso kay hindi niya pwede nga ikwanta lang ni pangitaon talang ni kahantingon si Zayla tub-tub nga may kaso nga ma-file kay niya legal matters hindi niya pwede nga mailan tani kung istorya lang isang sa mag-asawa nga kung ano nga may reklamo tapos pwede lang masitol bisan hindi lang magkinasuhay hindi yakwa ni ipagi niya sa korte no? Kaso gid ang nagakadapat sini nga i-file ninyo para nga mapasabat si Zayla Dalida kag kung makita yabi sang prosecutor nga may arag man sang mabakod nga ebidensya nga pasakaan kaso si Zayla i-forward ining kaso sa korte kag mapapanugan sa mandamiento di aresto te ang mga kapulisan hindi man iya maggalaga subong sa kay Zayla alang-alang pangitaon na nila kag dakpon kay waisang mandamiento di aresto hindi mo na pwede ba unless nga voluntaryo siya mag-surrender unless kung ang kaso gani na mga binarangay bala nga si kwanto ginkutso-kutso ni Lito tapos ang isa to si France Andrew to nagreklamo tapos ma-inisturana sila sa iri tapos dugay-dugay daw kwan manggali ning kwan lang gali to siya ning anong tawag sinigani ang igo katapusan ang natabo gali nagyasitulay sila kay scripted gali mga reklamo ini kwan ni hindi niya scripted nga reklamo kwan ini siya lihit mo nga reklamo ini nga nagakadapat nga ipasaka ang kaso no kay kung hindi ni pag ipasaka ang kaso paano man tudak pun sang pulis
si Zayla Dalida kay wasang mandamiento di aresto. Wala sang warrant of arrest. Kung may mga kumplito kamo dayang nga mga ebidensya nga nagbayad kamo sa kay Dalida, no, kay sa inyo nga mga online nga mga transaction may history na da. Amo na gani nga kinahanglan nyo gid siguro ang assistance ng NBI kay pwede na nila ma-print ang inyo nga mga online transaction. Himuan nyo para nga ma-file ang kaso kag malagas naton ang ining ginaaligar ninyo nga si Zayla Dalida nga isa ka ginaligar nga scammer. 11 minutos banwa nabilin kag magadangan kita stag na alas 2 ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto of danan kita buwas upon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyag